acidity sang sini kag mamintin ang hamot sina. D3 Bio with Physio. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. Ang bulak. Oh. Yes. Ha? Bulaklak, bulaklak. Sa buhay ay kailangan. Bubuka ang bulaklak. So sa ang bulak na. sa hilanat Sir JP sipon kag ubo amo ning simptomas ang ginatawag trangkaso. Correct. Ini ang nagapamatuod nga nagatrabaho ang imong immune system, no? Apang kung masobrahan sa reaksyon ang imong immune system, mahulog ini sa cytokine storm, no? Dire makabulig ang D3 Bio nga mayara sang vitamin D3 nga nagaregulate sang immune response ng imong mga white blood cells, especially ang imong T regulator cells. Subong wala mahadlok ang tao sa sa COVID. Especially kabalo sa D3 Bio. Oh, wala yan. D3 Bio with Physio. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan na batsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sang D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ang D3 Bio makabulig sa madasig nga pag-ayo sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung D3 Bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid. Ngayara sa D3 Bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan pa ini sang D3 or vitamin D3 nga nag-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tinuan ang pilas batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP nga yara sa D3 Bio, no, makabulig gid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas. Kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas, hilabi na sa mga damaged organs, no, kag mga pilas sa pani. Economic yung D3 Bio, no? Pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 Bio, pero digit ka mo. So, amo na mga bintaha nga pala inom ka D3 Bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ka mo kuno nga ang babae flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Wibis lang ko makadto kay kapamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh. Ginapanggalbot lang ang Ginapangipo, flower. Kag ginahimo ya bouquet. D3 Bio with Physio. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang ubok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500
Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa gilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Philippines, sa Philippine Standard Time, alas 7:05 sa aga ang oras. Ginadulong sa ato sa kaluban sa Mighty C ang ginpabaskog nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos, Foro de los Pueblos, The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahatukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos, The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Foro de los Pueblos. Mayong aga, Pilipinas! Mayong aga, Western Visayas! Good morning, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na sa aton sa libanwa nga pagpangalagan subong adlaw. Adlaw kita sang Martes. Today is Tuesday, Marso 19, 2024. March 19, 2024 mga ka-K5. Ang aton sa nga pagpangalagan sa inyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kag sa pilapagid naton sa libanwa ka mga relay station sa kabugusan nga probinsya sang Iloilo. Welcome na sa pagpangalagan sang Foro de los Pueblos program, The People's Forum. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Ginaabi-abi tanang aton sini mga suki sa kahanginan, mga pinalanggan naton nga mga tagpalamati nga nagupod gid sa aton sini banwa nga pagpangalagan subong aga. Good morning, good morning, good morning, good morning. Kamusta ang inyo sini nga bugtaw? Kamusta ang inyong aga? Kamusta ang inyong pamahaw? Nakainit na sang tubig, nakatimpla na sang Klinika DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Ang mga kape nga kampiyon ni Dr. Ramil Uy nga hindi kamo mangin na acidic.
Hindi magsulab ang inyong surok-surok. Kaining kape naton mga kuturan, puro herbal, himo, sampalayat, chia seeds. Kag di sugar cane extract powder ang DTX Coffee Mix. May kape ka na naka-detox ka pa kay ginadetoxify sini ang mga higko sa inyo sini nga lawas kung mag-inom ka mo sa klinika DTX Coffee Mix. Kamusta kamo tanan? Mayo ba lang aton sining bugtaw aga pa? Sa aton sining mga K5 ginatamyaw tanak ka ginabi-abi ang aton sining mga kulturan nga nagpamatigid sa aton sining pagpangalagad ilabi na gid ang may mga birthday sa buong adlaw. Happy birthday sa inyong tanan. Sa may mga nagasuulog sa ila ka fiestahan, happy fiesta. Good morning gid sa mga nagapamati sa K3FM Leganes 101.1. K3FM Kalinog 100.1 kag K3FM Yagaw 105.1 mga ka-K5. Live na live man kita nga mabatian sa K5 News FM Pasig City 89.1 sa mga ka-K5 na tondra sa may syudad sa Pasig City. Mag-tune in sa 89.1 K5 News FM Pasig City mga ka-K5 ang kampyon ng istasyon sa Pasig City. Amo man sa 88.7 diri sa may syudad sa Iloilo, sa Kutob Malabutan sang aton siri Banwa nga pagwaragwag Luzon, Visayas and Mindanao. Saranggi kamo nga makaupod sa aton pinaagi sa aton siring Facebook Live sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. I-like, i-share ang aton sini Banwa nga pagpangalagad para mas madamo pagid nga mga kultura naton around the world. Ang makaupod sa aton sini Banwa nga mga diskusyon, topiko nga pagkatalakayon subong aga diri sa Foro de los Pueblos program sang K5 News FM Philippines. Ang kampyon nga istasyon sa syudad kag probinsya sang Iloilo, K5 News FM. Ang kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sa pangalan Banwa sa serbisyo publiko, sa aton sini nga mga ka-K5 nga wala pa makatabugtaw, way pa makabangon, way pa makadigamo, way pa makahimos. Adlawon to naron dya. Today is March 19, 2024. May klase kag may opisina mga ka-K5 sa aton sini Banwa nga pagpangalagad. Kay gani sa mga nami pang tulog, nami pang barikotot, nami pang dalamguhanon dira. Bangon na, bugtaw na, aga pa. Kag magpangimos, magparigos. Kag magluto na sang inyo sini nga mga pamahaw mga ka-K5. Alas 7:11. Hoy! Pagmararangon ro kamo dyan. Kag magpararigos. Adlawon tanaron dyan. Gapanima Horontinyo Bugtaw Ron! Bangon na! Bugtaw na! Kag magpangilamos sang Klinika DTX Beauty Soap para makakas ang mga higko sa bulinyo, Klinika DTX Beauty Soap. Kag magpangnusto sa inyong mga ilok sang Klinika DTX o kon Klinika Deo Fresh para makakas ang mga nagabaling so nga angsod sa inyong ilok. Mga ka-K5, alas 7:13 saga. Sa inyo kinaandan kaming inyo alagad sa kanginan, kaupod ninyo sa tag sa kaaga katandem ninyo sa inyong mga radyo, ka-K5, Ray Espeha Umalay. Good morning! Pilipinas, maayong aga. K5, Ted Aujero, Francia. To God be the glory, sir, nagabuso-busong persata, kaya nakatulog kita maayo,
kag nakatumarsang D3 Bayo. Martes na Martes, March 19, 2024, sa mga empleyado, sa mga estudyante, himos na kamo, kay may klase na subong may opisina, bukas ang munisipyo, ang kapitol, ang City Hall subong adlaw, diri sa sulad ka probinsya sang Iloilo, kag sa Guimaras, after a day nga nag-holiday kahapon, pangod sang Liberation of Panay and Romblon. Tapos ng holiday, tapos naman Sir Ray ang Huliday! Gani sa mga mag-asawa dira nga nagahulid pa, may trabaho kamo, may kalatuan kamo, himos na kamo. Magpaligo na, manghabon sang DTX Beauty Soap. Tanan nga problema sa panit, ang imo nga alap-up, imo punggod, ranggas sa imo padayon, dalayon nga paggamit sang DTX Beauty Soap. Kag magamit man sang Diorol-on nga Organic Clinica Day Fresh para all-day freshness kag all-day confidence. Sa mga may trabaho, value your work, work. Agod nga hindi ka paggutomon. Hard work means prosperity. Only a fool idles away his time. Ang mapisan nga mangunguma, may bugan nga pagkaon. Ang nagausik sa iya tiempo sa wala sing pulos nga mga bulaton, wala sing husto nga pag-intiende. Pwede naman natin ma-apply sa Ray nga ang mapisan nga tricycle driver, barbero, manugluto, gabligya bugas, ang mapisan nga manicurista, ang mapisan nga security guard, ang mapisan nga maestro, army, navy, coast guard, ang mapisan nga OFW, may bugana nga pagkaon na K5 Ray. Ina-advocate naton ang prosperity and hard work, kag hindi kita yung magsalig sa mga ayuda nga ginatag sa gobyerno. May mga tao subong nga nang-independent na lang gid sa ayuda sang gobyerno. Kapin pa ining 4-piece bala, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, mangutang na sa Tiangge, kung haon mo nga magtrabaho, nagapamalibad, kay may ginapaabot nga 4-piece. So do not limit your income. Go to the maximum sa inyong income, sa inyong abilidad to produce wealth, because God has given us the ability and the wisdom to produce wealth. It is better to get your hands dirty and eat than to be too proud to work and starve. Kasaludo kita sa race mga mekaniko nga pirmilang higko ang kamot sa mga sa dalan, nga panilhig, nga higko ila kamot, balha sila, ginayabukan sila, bangod nga ara ang ilang nga panangabuyan sa dalan. Mas maayo pa ang tawo nga simple lang nga makasarang magsagod sang kabulig, sang sa tawo nga nagapasino-sino nga wala man lang gali sang kalanon. Proverbs 12 verse 9 or Hulubaton 12:9. Ini ang mga hulubaton ni Tonton na K5 Ray nga gina-share naton kada aga. Agud ma-inspire kita sa pagtrabaho. Pero sa aton ri K5 Ray, aga pa kita sang adlaw nagabugtaw, kag gina-value ang kada adlaw nga pagtrabaho, because those nga nagatrabaho ang may basante nga pagkaon, kag ang mga matamad ang mga nagabarikutot hasta subong pagakot gutomon K5 Ray. Alright, sa ato sa mga ka-K5 do, so dapat daily routine na everyday, no? Nga aga ka pabugtaw, mangin mapisan kas kabuhi mo, because at the end of the day, why gid kaya kwaon bisan kung patamad-tamad ka lang o kung naanad ka nga tamad ka. Dapat hulag ka gid, because you cannot move forward kung ay ka nagahulag mo. Sa aton sa nga mga ka-K5, the same thing kung tamad ka. Ang success kabuhi mo, budlay mo malabot kung tamad ka, kontento ka na, stagnant ka, sa aton sini nga mga ka-K5. Alas 7:17 oras sa aton sini bar mga pagpalagad kayo nabatihan ng mga lubaton ni Tonton Nagapa. At least makapasanag ni sa mga mag-arot ni Panuna Black K5 Ray. Kag hindi kita magsalig sa iban. Hindi ta pag-isalig ang aton ginawa sa iban. Pati sa mga politiko ninyo pagsalig ang kagalingon nyo. Correct. Ambal ang mamukis ako nagsalig ka mo sa mga politiko, pati bisan og bakal nyo bitsin kag asin das balay nyo. Isalig nyo pa sa mga politiko. Ginatudluan yung mga politiko nga mga pangurakot. Kay mambal ang politiko dumahaw bas ring akon nga honorarium kada bulan Sang pangayo lang nga pangayo sa mga pumuluyuti. Alangan ko man na sila talikdan. Kung talikdan ko na sila, makatilaw pa ko sang libak sila. So tagaan ko sila. Ari mo kay tagaan ko 50, tagaan ko 100, pero gakumod-kumod pa to ko maglakataw.
Duga kumod pa ko maglakat. Dahil lang gid kailan tawon ko bi akong savings. Nabi ko may bilin. Oy! Why na ko savings? Din ko danay. Din ko mangita sang pwedeng ano man, kurakutan man. Tawagan ko si kontraktor kwanto May projecto nga taytay mo. Tawagan tabla. Boss! Good morning, boss! Good morning! Boss! Good morning! Kumusta ka na? Okay lang. Oh, idlam daw sa imo ba? Tena mo lang ganda na, kapatid? Mayor. Mayor Ted? Mayor, para ti, damo na no? Di ka kapitan, do kapigado mo. Oo, dapat level up. Mayor or congressman mo ning na-targeta mo. Grabe Oo. Mayor Ted? Ano boss! mo, Mayor? Ang project mo to sa barangay ko. Ko pa na, usually ang politiko ko na mo. Na ako nila nga ako na mo. nila nga ila barangay mo. Ang project mo to sa barangay ko, ang taytay to, pero ganito, boss man. Dito, 15 milyones mo ito budget, ha? Sino? Kahapon bala, way lang ko katawag ka ni mo, gisakon sa opisina, blau. Napirmahan ko doon to, okay doon to, boss. Ate Bayo! Okay doon to. Hindi ko bala mo naman sa 15 milyones, may hatag ko na si mo da. Amo gani, imo na nawag ko blak ni mo, blau. Ano i-advance mo naman? Mga bay ko daan ko ni mo, man mo hubas-hubas gid bala. Sa isa ka adlaw, isa ka gatos. Ito na ko man ang sweldo sa mayor da sa may dunyas? Sige lang bala. Kinanglan man boss nga may dugang-dugang man. Masapnot man kon halin man sa sweldo ta. Oo. Ti boss may pangabay ko kadi mo ha. Ano na? Basi na speakerphone mo na why? Why man na nag-loudspeak lang? Pwede mga bay ko anay. May tawo sa palibot wala. Wala ka pamati mo lang ding mga ano kundi mga ako ding mga kabulig. Ay, boss. Ano to? Oy mo ko sa bataw. Ikaw ka pa bungol-bungol ka, boss, aw. Daga-lang ko sa imo next nga balsa ko na. Ano to? Boss. Na, makuman ko na, na-instructionan ko na si municipal engineer nga i-fast track ng imong project. Okay na to. Di ba? Dapat sabihin nga gawon tayo samtang ang pending ko to nga project sa barangay to, ano to na, may palop na ito Ay, oo, no? Why ka pa bayaran to? Way pa. Nagliga pa to tuig, no? Bangon nga mayong simpo bla boss, inga gawon ta. Way pa bla uran. Okay. Tapuson ta. Pero boss, pangabay connect nimo. Pili ka na ka cash advance? Ti daw mo guro na. Usually, amo ginaman na kay 5 Ray. Sorry. Nagkakalanabo. Ang politiko, mapilitan nga magpangayo sa kontraktor. Okay tayo, siyempre, mo na gani ang balko. Nga dapat ito pagpanado ng kugalingon. Tama mo, isa kita gatudos tao nga manging kurap. Mamuti, siyempre, sa mga pangayuan, mabing mga balka, public servant, politiko. Kung ano man dira nga mga tao da. Nga, hindi mo pagabusuran, ang kalwan sang isa ka tawo, no? May limitation man na sila. Kumbaga panumdumon mo tawo man na sila. Nga may mga pamilya nga nagakinanglan man sang ilabulig. Tino pa na kroy bulig sa pamilya nila kro ko nga kulang pa sa pagpangayo mo. So yan isway nga dapat magtingwa kita. Kag hindi kita magsaligang, hindi ta pagsaligang itimo ta na lang ibakal ta bitsin, ibakal ta sang panakot, isalig ta pa sa mga politiko kag kuno nga mga tampurano da. Tapos kung hindi ka matawan, mangakig ka pa, or mapumod ka pa. Ang ako niya kay 5 Ray, maluoy ka sa tao. Pero nagka-turn off ko sa mga tao nga mahilig magpabati-bati mo. Nga mabalo nga, basi may diyan ikaw, basi mga big no ko na, tas ayan ko na dayon. Pero ang tao nga nagahipos lang. Nga balaan mo black kag deserving nga buligan kay 5 Ray. Buligan mo na. Pero bisan ka papati-bati pa na, bisan makaluluoy pa na. Madistansya ko na iya sa tabo. Maulat nga dulan ka o ratagan ka. Pero above all, paningwa ka. Hindi ka magsalig sa ginhawa mo. Hindi ta magsalig sa politiko kay na-support ng politiko. Natuduan ta sila, hindi man tanan naway naton nga sa lamang mga politiko kapag mati iban subong. Hindi man tanan makawat, hindi man tanan gapangunyadi da. Pero tinable naman naton public knowledge nga mga politiko gapangayo sang komisyon. Hindi lang gani 10% kay 5 Ray. Kung mag 10% sang 10 million pilang dana, 1 million pesos. Ay iba sinadahang ulangol, dalok-dalok 30% mo. So, imbis ka magkabto sa maayong standard sang project, nagahimo na lang nga substandard or pigado na lang ang kabilyada da ang semento, ang balas kulang ning mixlada, bangod nga iti ara na sa bulsa sang politiko kay 5 Ray. So, gubutan ning poverty mentality, kag beggar mentality nga ari sa mga Pilipino, nga mangayo kayo bala, or gani magsalig sa iban. Kung di maninguha kita, bisan gamay lang ang imong sweldo,
palanggaan ang imo trabaho kag enjoy ka sa matag adlaw nga tanan. Correct. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia, Foro de los Pueblos. Good morning kay Ma'am Maricel Valor kasi pinagpapati kay Freda Sarmiento. Good morning Sir Ray, Sir Ted, Jason Sibalios, Labely Kent, Ma'am Bings J. Maritaliana Michelina, Ma'am Aim Coronado, ang porsyento lang daadang ako ng bal ni Mayor Kuno Abaw. Emrex Coronado. Jember Manigos Calad, good morning. To all watching from Ticod, La Paz, Iloilo City. Good morning sa mga taga Ticod, La Paz. Kay Sir Anonito Sumbong, kay Ma'am Glory Blanco, Sidoni Gallo, dala sa may Miagaw, kay Sir Robin Gallego Tabuada. Good morning sir. Sa Arobig Market ni si Sir Robin Tabuada. Azon Pineda, Sir Jelma Mami Salvador, mga taxi patrollers naton, i-share ng aton sining mga live programs. And kay Ma'am Maria Mahilom. Sa Poblacion A. Dueñas. Sa Poblacion A. Dueñas ni K5 News FM number 1. Kampiyon nga estasyon. Salamat kita. Thank you sa mga support ninyo sa aton sining mga pinalangga ng mga tagpalamati. Ang oras nato na 7:24 sa aga. Dumduman nyo na nag-viral ni. I don't know kung na tackle mo nila last time kay K5 10 ning maestra bala nga naga TikTok. Amo ning uso subong. You know what, the social media is very tempting sa mga tao subong mo. Because anything under the sun nga pwede mo obrahon just to earn money using the social media platforms. Ugaling sa aton sini nga mga ka-K5 kung kisaway na sa lugar. Way na sa lugar ang paggamit sa social media para maka-income. Ang iba nagapalaptas ang malain nga balita. Ang iba nagapalaptas ang mga pulos nga istorya. Ang iba nag-obra sang kung ano dang obrahon nila para lang gid maka-earn sang money ka K5 Ted through views. Di ba the last time around gaging discuss na to ni parte to sa vlogger to nga ambok to nga nagawara-wara to. Tinong to siya no? Nagtinong to siya. no? Oo. Nagtinong na kay permi man na-delete ang page na ni Facebook mo. Kay damo naga-report. Now karon ang gusto tadi palabot nga istorya sa muna even ang mga professional nga tao doon nagagawa nga ano bala nga wise ang tinunan just for the sake lang nga makaubra sila siyang content nila sa social media. Nagambal ka content yung maning mga kung ano dang imoda nga mga igusto ipagwa kag ipakita sa imo sini nga social media platforms. Magambal kita social media platforms mga kabyanan. It is composed of different social media applications. No? Just like Facebook, TikTok, Instagram, Viber, WhatsApp, so on and so forth na pwede ikaw banwa maka live broadcast. Sa aton sini nga mga ka-K5. So here comes last previous week ka K5 Ted. May isang ka maestra dito sa may Metro Manila nga nag-viral online. Nag-viral online mga kabyanan, hindi tungod nga nag-obra sa sang mayo or nagamba sa sang mayo sa iyang mga estudyante kay kanamo sumong sa mga teacher vlogger mo. Teacher/vlogger. Kung kaysa dako pang sweldo nila sa pagbablog nila kaysa sa pagtutudlo nila. Amo na nga kadamo sa mga maestra kag maestro ang naga-vlog naman subong. May nangaragari ko nakita sa may Pasig City kay K5 Ted nga isa ka maestra. Nga si ma'am sa Pasig City National High School, namian ko ni siya mo. Kay niya do medyo, tawag ni gani do, realistic bala nga mga senaryos kabuhi bala. Sa silod balay, sa silod classroom. No? Tapos do may lesson kaya nakuha afterward. Iniya, why gid? Sa ton sini nga mga ka-K5, makita I don't know ko sa video ni for the sake of the content mo na pamangkot ko bala kag sisa kung nano may tutuod gibabla kami mga estudyante na estubangan niya kay kung may mga estudyante na estubangan niya but sining wali pulos ang ginaobra ni siyang maestra kaya gina-live yung kugalingon niya sa TikTok at the same time kay sermon siya sa mga estudyante ya kag ang sermon niya nga ginapalabot sa estudyante ya do hindi magkaalamo na blang OA acting nga pagklase sang sermon nga I do not know kung ugot niya kiba siya wala kag gusto niya nga magdamo ang viewers sa TikTok kay K5 Ted kag mag-viral siya kung di nag-viral ka sa wala pulos ka butang may ara man maestro dito sa may Mindanao
ini nga maestro ya, itong balko ba mo? Ga-inspire to ya. Ga-inspire nga gina-share ya, gasaot-saot, ginaimo ya kanta ang lesson ya. Pagsulod sang bata, sa mga estudyante, may libre nga pamahaw, may libre nga pagkaon. These contents are very inspiring content sa mga estudyante kung ikaw isa ka maestro kag maestra. Pero ning content ni ma'am ne, why giniya pulos? Ari kag ipapanawgan na siya sang show cause order sang Department of Education. Pero para mabalaan ninyo mga ka-K5, no? Lesson learned diya sa mga tanang maestra, manunodlo, estudyante, kabataan, kag tanan nga nagapamati, subong ka nagagamit sa social media. We need to be responsible for using those kind of platforms. Hindi ko mo nga maka-income ka dira, pati lawas mo dira, pakita mo tanan. O di ganyan, matambling ka na una, ulo, toko, dila. Lang mga buhay nga mga stunt ka K5 Ted. Just to earn money. Tiyo kailan na ko di malungi ang liog mo da. Kung malungi ang liog mo, imbes maka-earn ka na siyang kwarta, basi mabuklan pag mangrikanan mo kag mga pamilya mo na pa hospital si mo. Kadamo sa mga bata nga nagalantaw kay 5 Ray, may access mo. At a very young age ka, ang bata kay balo na maglantaw sa social media sa cellphone. So makita nila may gaturo tumbling da, may gapamuyayaw, may naga-rant dira. So amo nang masulod sa subconscious minds ng bata. So sa formative years sa mga bata bala, from 0 until 7 years old, formative years ang tawag sina. Dara mo ipormang maayo nga batasan or malaot nga batasan. So ang tanan sa mo halin sa kabataan may access ta mo sa social media. So make or break any K5 Ray kung anong gina-inject mo da sa paminsaros ng bata. Correct. Dapat nga i-limit, i-sanitize ang ginikanan kag i-control ang ginalantaw sa mga bata. Kung wise ang parental guidance, abi nila, okay lang nimo sa maestra K5 Ray. Amo na ganyan balko sa mga movie, maglantaw ka movie, grabe ang MTRCV, Movie and TV Review, Movie Television Review and Movie Television Review and Classification Board. Classification Board. Nga ang head subong amo ang bata ni Tito Sen. Nga si Shara Soto. Sa aton sila nga mga ka-K5. Pero sa social media, even though nga may mga ara sang community standards, guidelines, ang mga social media platforms, pero not all mabantayan nila. Hindi tanan nga inablang before mo i-ere, gina-review anay ka K5 Ted. Or samtang naga-ere, may naga-review. Sa social media ya late na iya maduperahan ko ay may mag-report kitawo nga do ka bastos kag do ka hindi mayo ni nga iya sini nga content. Hindi niya pag-violate ni Facebook or ni TikTok. In short, madamo na ang nakalantaw kag nakakita mga ka-K5. Ari play pamatian bla naton ang ining pag live sang maestra samtang naga-sermon sa siya mga estudyante ka-K5 Paul. Nakakalimutan nyo yung boundaries nyo Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad yung wala pa lamang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Di nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo? Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa sa ugali nyong ganyan. Di na nga kayo matalino sa mapa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa? Ingrato. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.
Alright, sa aton sila mga ka-K5. Ginalantaw na mo ni ka-K5 Ted Awero Francia, mga kuturan, kung may arabala siyang tutuod, bala ka mga estudyante, tubangan niya. Kaya mo makita mo ni sa reflection sa iya antipara mo. Pero daw ay man tawo, no? Kaya daw ay ko may makita ko, pero moving object, feeling ko siya gwabla sa bintana sa iya classroom, kung nagalakat-lakat sa hallway. Pero way ko may makita nga tawo, nga sa sunod nagdisensya nga mangihi, pero hindi man to bation gid kayo ang boses ang bata, no? Sa aton sila mga ka-K5. I do not know kung paano yan i-explicar. Kaya patawag sa Department of Education ka-K5 TED. Enable for the sake of the content. Mambal sa ngati, ma'am, pasensya gid, way ko gid expectar nga mag-amo ning reaksyon sang publiko. Just for acting purposes. Okay, nag-acting lang ko to yan, nagadrama-drama lang ko to, ma'am, no? Sa sulod sang akong classroom, pero bisan pa man ko to mo estudyante ko, way gid dito sang wala gid dito sila, way ko sang estudyante to nga sermonan, ginyaw-yaw sa sulod sang classroom. Okay, for the sake of the argument and discussion sa aton sila mga ka-K5, given wala. Pero may strakaw, nag-upload ka sa social media, nag-live ikaw sa social media, ano bing expectar sang tao? Si mo mayo tani ko nga, ano ka, na lang nga, hindi ka maestra or tambay ka lang da, kamagamo kasi nga doon ka sermon ka sa mga utod mo, kag sa bata mo, siguro na maintindihan pa sang tao, kaki-510. Pero ang balon mo yung mga, why pagkari ka mo, board exam ko mo! Why pagkari ka mo kapasar sa board exam, naman kasi sinora ka mo? Pangihi to! Ngisi pa na, pangihi! Karon 2/4, kung batasan mo? May hugot ni sa posible kay 5 Ray. May ginakuha ni sa sang sang rason nga nga maakig sa. Kaya posible dra niya lang ginapaupok, balor ginapautwas niya. For sure, enclosed ni or sarado ni kwarto. Nga siya lang gini nag-record kay she is very conscious sa recording niya mo. Kagang mataya bilag o lagulag bala. Pero wala siyang focus. Kaya daw ga declaim siya. Daw ga artist bala. Na nag-artist si ang maestrang ini. May hugot man sa wala. O gali kay gin-upload niya ni sa social media sa Reagan vlog niya. Hindi manami nga influensya sa kabataan. Kapin pa sa mga pupil niya, kung elementary or students niya bis high school, kung amo gimaning iya. Kaya basi kung antes sa mag-record, may ginkakigan siya, kagusto niya lang ipopok. Kung may sugya man sa yabi nga, pareho niya nga maestra, kung nga dra niya lang ginpaupok sa vlog niya kay 5 Ray. Okay. Hibalon tani siya ng pangalan sa manunodlo, din nga eskwelahan, nag-eskwela, nagatudlo, kag ano ang pinaka-latest sa mga updates sa Department of Education, kaya nakalabot ni sa DepEd, kag ang DepEd doon nakawarning niya sa mga manunodlo nga, kung mag-vlog ka mo o kung mag-iway ka mo ginalimitahan magamit sa social media platform sila, pero dapat sanitize na filter mayo kag ang content hindi siya degrading kag hindi siya insulting sa mga estudyante kag mga girikanan o kung sa mga tao nga nagalantaw, because at the end of the day gina-carry mo ang institusyon pangalan sa Department of Education. Naka-uniform pa siya? Naka-uniform pa. Sa aton sining mga ka-K5, ibalon tayo latest update sa aton sining news center kupod naton si ka-K5 Wingwing Senyeres. Ka-K5 Wingwing sa pinaka-latest nga update sa sining viral video ni Ma'am sa iya sining social media. Sa imo report, standby. K5 News FM Live Report. Yes, ang ka-K5 Ray, ka-K5 that ang kahapon bala, Monday, ang March 18, yung isyuan ini, ang maestra nga wala na ginhingalanan sa isa kuno ka public school nga under Mantra Department of Education sa nga showcase order nga ang isa ini ka high school teacher gikan sa Metro Manila nga nanarmon bala sa nga iya mga estudyante sa isa ka viral TikTok video ang ini ang suno sa Department of Education. Bali suno sa deputy spokesperson nga si Francis Bringas bala nga mayara sa nga 72 hours kuno nga ang manunudlo nga ini agud magsumeter sang iya pathag sa insidente. So posible man nga masuspinde o kung na makakas ang serbisyo sang manunudlo depende sa ginapatigayon nga investigasyon. Tapos ang diri bala sa ginhambal ni Bringas nga ang kabugaton sang iya nga ang paghatag bala sang nakdaka ito sanction nga
Sanctions sa or iya, penalty? ang kung mahibaluan nga guilty amo ini ang sanction raise niya amo na ang makakas ang iyang serbisyo o kung masuspende ini sa pagtudlo. So kaksan sa sang iyang lisensya bilang isa ka manunudlo kay K5 Weng Sinyares or mayara sang corresponding sanctions based kung ano kadako ang ila sining ang iya sining obrang sala kay K5 Weng no. Pamangkot naman ni sa DepEd no. This is very very massive no ang pagdamo sa mga vlogger nga mga manunudlo naton kay K5 Weng. So ipamangkot naman din sa DepEd diri sa aton niya sa Iloilo nga bahin kung ini balang mga pag vlog sa mga teacher nga ni ano may ara ni bala nga mga memorandum nga ginpapanaog ang Department of Education and certain guidelines nga kung magamit sila social media platforms sila for vlogging ano ang mga dapat nila i-considerar sila no kay K5 Weng Sinyares. Hindi pwede nga basta-basta na lang sila makobra content with carrying the name of the Department of Education. Tapos magusto sila kung magwas-baba nila kay K5 Weng. Kagagin pa duman man bala kay K5 race ang asang DepEd ang mga maestra bala nga hindi na napagkalimtan ang DepEd Order number 49 ang series of 2022 nga kung sabihin ang promotion of professionalism in the implementation and delivery of basic education programs and services. Bali dapat ini kay K5 race nga magalantaman bala ang aton nga mga manunudlo sa mga nagwa sa ila mga bibig kag ang isipon ginanda nga isa sila ka professional teacher bala nga maging role model sila sa ilang mga estudyante. Correct. Sa aton sa mga ka-K5 no, amo na nga dapat kung di ba kambal ang mga maestra nga do sila panigambal sa mga estudyante nga think before you click. Think 100 times before you click, no? Inablang nga panumdom kanay bago ka mag-post sa social media o kung ano man dira ka mga content i-post mo sa social media kay basi bala ma-backfire na simo ka K5 Weng. Imbes ka maka-gain ikaw sang manami nga impresyon sa tawo sa public kay basi niya bisag maestra kani nga ba-upload ko ni kay damo gini makarelate sa kon nga mga maestra mo gamo na bala ka K5 Weng. Makita actually ang mga sermon ni kay K5 social media nga may mga maestra nga gakalimtan nila ang kung ano ang ila balang profession nga dapat isa ikaw ka maestra ikaw ang mag-survey bala nga magatudlo sa imong mga estudyante sang maayo nga binuhatan kada maging amo gani na mambal nga role model gid kita sa aton nga mga estudyante. Kay K5 Weng kay K5 Ted tawag sila kani amo ning ginambal naton nga ti for the sake of virality, for the sake of income, obrahon mo ang tanan. Ang ining pagka-sermon-sermon ni actually sa mga maestra ni, hindi man ibag-o sa aton. Kay may mga maestra gimaya nga pla-sermon mo. Di ba ka kay Panten? May araya mga maestra nga pla-sermon. Ang pinaka-foul lang diri nga nakita naton sa ginobra ni ma'am, isang pag-expose ng kugalingon niya sa social media. Mamoy ning pagsermon ko kaysa is a sort of discipline disiplina no sa emotion ng mga estudyante. Kay expected man ako ikaw manunodlo. Kay molder ka sang batasan sang ka sa estudyante sa rimo sa bata. Kag depende na sa sitwasyon basi bala may there is something nga ginobra mo estudyante mo nga naka-provoke sang imo emotion. Sa aton sini nga mga kakepay but not to the point gamiton mo social media just to gain sympathy and empathy sa public. Nga ting may stra kaya ang balo na sa tawo ikaw ang may pinakadako kag pinaka-wider nga influence kag ano ang paminsaro ni. Nga makaintindi kag makalaygay ikaw sa mga estudyante mo hindi nga ikaw ang lagay lalaygayan sa social media kay K5 Weng. Ang isa pa di kay Weng, isa pa dire kay may pang-insulto pa sa no? May kumbaga may mga paaman. Yang pakoy kumanay na daw board passer gamo. Di ina project nga mas maalam sa mga kabataan. What can you expect? Discouragement na kay K5 Ted. Ga lo moral ang kabataan sina. Mambal sila nga ikaw. Mambal yang estudyante ikaw gani mamamon tani nga inspirasyon mo. Ngati gusto mo namon nga makalabot sa punto ngati makatudlo mo kami display kadlaw para sa imo bilang isa ka professional teacher no. Kag ang ambal ito blaki na estudyante nga
karon mga ingrato kayo, yung mga ugali nyo ay parang squatter, loko stalking. Ano yan ang ginapakita ni ma'am, di ba ni pang squatter nga batasan eh? Sa aton sini nga mga ka-K5, di ba? You're trying to imply a certain word sa imo sini nga mga estudyante, but then again, way mo ginalantaw kung lingongon mo ka-K5 buwan, senyeres, bilang isa ka manunodlo, amo ko niyang balko, okay lang tani ko mga normal, mga magulang, nanay, hindi na ipagkagton sa publiko ka-K5. O galing kay maestra ka mo. Amo na nga nag-viral gid ni sa social media ka-K5 buweng. So balik kita dito sa nga memorandum. Ako ng section to sang DepEd. DepEd Order number 49. DepEd Order. In series of 2022. DepEd Order number 39 kung sa diin ginahambal mga ka-K5 may rapat ang mga manunudlo sa aton sini nga mga kulturan no mangin mapabilin nga professional sa ila sini nga mga estudyante kag sa ila sini nga trabaho. So ang pagdisiplina, ang pagtudlo sa aton sini mga kulturan i-embody nila bilang isa ka professional teacher ka K5 wing no. Pero pamangkuton nato ni kung may mga memorandum order ni coming from Department of Education sa paggamit ng social media platform sa mga manunudlo bala kag engage nila sa ginatawag naton sini nga mga vlogging no sa social media kag pag-create sa mga content ka K5 wing senyeres amo nang labuton naton with ka K5 Kim Kaluyo sa Department of Education. Wala pa ni makapagwa statement ya ang maestra after nga nag-viral siya. Wala pa ang K5 break aga ginatagan din ini sa nga 72 hours bala agud mag-submit sa nga iyang explanation nga mangina basis sa creation of a committee na magambal kung ang fact-finding balas ng investigation o kung kinanglan pang ipadaluman siya sa investigation o kung hindi. Alright. Salamat kayo ka K5 Wing Senyeres sa News Center. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadito ka pa. Balita gikan sa News Center, ini si K5 Way 02 Senyeres. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 7:45 mga ka-K5 ang oras sa K5 News FM Philippines. Kamo ang akig subong kay ma'am sa social media. Ambal ni Ma'am Gina Rabin, balya sermon is normal mga akig nga hindi makasala kag may boundaries. Pangakig bala nga dalalaygay hindi pa pangakig nga dala pang pakalubok panginsulto patal si kanyo na sa DepEd so hateful ang attitude niya sobra kataas ang tingin niya sa sarili niya wild lily nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalaga imagine mo na ibang ganyan throw pa siya nag-comment pa sa mga malain nga mga tinangga kay bangod sa kaugot nila sa maestra so nakita nyo ning resulta nini sa mga maestra bala kag maestro. No? Abi yung social media subong underestimate nyo. Very, very powerful ni. So, sobra pa ni siya kodita kag nagpatigayon sa nga EDSA people power to ka K510. Pati worldwide ang iyang ego kay K5 mo. Sa una malimit mo lang yung media sa radio. May certain na isang nga coverage or reach. Pero subong ya media worldwide na mo. So makita mo na da. So nag-infuse ka either sang encouragement or discouragement. Gi-inspire ka or maka-expire ka sa tao sa mga ginahimo dira. And considering some it's trap kay 5 Ray, so it's bad taste. Sa ato niya nga personal nga paglantaw, bad taste ini. Kay kung ikaw maestra, it's a public image ka mo. And public figure ka, ginatangla ka sang kabataan, sa mga ginikanan. And you are expected nga maghatag sang maayo nga pamatasan, magbulig sa ila pagi sa bayang panimuot. And ang social media actually kay 5 Ray, hindi ni malain you can influence people in the right manner sa mas gusto nga pamaagi sa social media. Depende sa imo nga content. Kung galingin ning iyaya, gusto niya i-project that she is above everything daw kuan lang mas mataas gid saya kag ang kanubo gid saya nga paglantaw ya sa mga kabataan niya ini. And mahambal pa sa dayon nga squatter. So in fairness sa mga isa sa squatter bo siningon sa mga
kwan bla sa mga stereotyping ya. Stereotype nga kung squatter ka, daway ka nagigya pinalilagan da squatter ka mo gina mga baka may register ka sa squatter mo naging batasan mo, pictured mo. Ano ka way ka na pagrespeto da, manghambal ka. Kita sa squatter makita nagalin. Kada mo makita sa experiences kabuhi, iban nga mga squatter aramada pero subong mga professional na may mga squatter gani, may mga abogado gani nga sa squatter masug nag-star. Nag-squat lang sila kay way pa sila sa bakal sang lupa o sang balay. Ti subong din na gani right term nga ginagamit mo. Ang squatter na, hindi na subong settler na informal settlers na subong ang ginagamit nga termino da. Kay mo ang squatter do ka insulting bala nga klase sang tinaga, degrading. Do ka degrading, that's why demoralizing, no? Gin-change na ina ka K5 TED sa informal settlers. Sa aton sini nga mga ka K5, tiabot ko bala na siyang maestra nga na, no? Sa aton sini nga mga ka K5. Grabe kining hugot sa kabuhi anong klase na. May actually may konisa, may mga let ups na sa kabuhi niya sir. May mga pent up emotions ni nga ginpagawa niya lang pagi sa vlogging. Pero white naman ni gina-judge si ma'am or white naman siya ginatawag siya ni gani, ginakondinar. Ang ato na diri nga mangin example ini sa mga manunodlo nga sometimes you need to watch your mouth, watch your words, and tawag ni think before you click sa social media. Kaya ang social media grabe ni ang virality. Subog if you can still remember year 2021 sa aton siya nga mga ka-K5, si former DepEd Secretary Leonor Briones, may ginpagwaan man sini sang mando ang Regional Director sang Central Luzon nga ginimpa-imbisigaran man ang viral TikTok video sang isa ka manunodlo nga maestro nga nagi-sexy dance. Nag-sexy dance sa iya sini nga TikTok mga ka-K5. Nga do kasubong kuno nga hatag sing impression sa mga estudyante for a possible sexual abuse, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, kiti may stroke mo ya, ma-sexy dance ka da, mapakita-kita kada sang abs mo da, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, so why nagakabagay? Ano lang ibagay nyo man tani ang content sa kung ano ang inyo sini nga profesyon. Kadamo bala ko sa may nakita nga mga professional ka-K5 TED nga nagaobra ang content sa social media nga very very beneficial kag informative ang ila content. Bisa pa ko abogado ka, may mga abogado nga vlogger nga hindi ka nagani kisa man baka makadto ko sa abogado kay mapakonsulta ko mga advice ti bayad para kani kisa consultation fees ang abogado binyo kung tagpila kung mga baguanon para abogado di ba ubos 500 pesos na. Pero kung mga abogado nga affiliated na sa isa ka law firm company, mahal-mahal na nagawa mga ka-K5. Kung hindi kaya kakita sa abogado nga kilala mo nga makalibre ka lang, tawagan mo lang, may lang ni ako niya, katawag ko lang niya, entertain niya sa dayon, why niya damo ka mo, no? Pero kung why kay kilala, mamayad kagid. Pero, bangon sa sining mga abogado nga mga vlogger, kung kaysa hindi mo na kinanglan magkadto pa sa mga abogado para magpakonsulta. Legal advice. Sila na mismo naghahatag legal advice sa ilang mga social media platforms. No? So, mo na yung mga informative. Beneficial nga mga content sa social media based sa ilang profesyon sa aton sini nga mga kauturan. Amo na dapat no kung magobra kaya content hindi lang relatable sa kabuhi mo, relatable sa imo nga profesyon. Hindi nga mabra ka lang basta content for the sake of the viewers, for the sake ka mag-viral ka, for the sake ka magsikat ka, nagsikat ka giban tuod pero nagsikat ka sa kalainan, hindi sa kayuhan. No? Ang ini nga mga style ka kay 5 TED. Yung style ba ito ni tambok, abok-abok to ba? Nga wara-wara to ba? Nagtinong na siya. Ang style yan hindi na mag-click sa social media for a long term. Sa aton sini nga mga ka-K5, agi lang ng kasaw. Agi lang na yung interes ng tao, si mo mamati sa muna nga klase sa content. Kung gusto mo long-term content, nga adaw-adawong ka na siyang tao, create ka inspiring stories, inspiring content. No? Sa aton sini nga mga ka-K5 na hindi na matakan tao lang tao si mo. Basta sa maestro to bla nga naga-viral to. Ka-K5 Paul, nalipat ko sa pangalan mo, ba't kung makita mo, pwede mo na mapakita da, no? Ang ato blang may maestro na blang nga nagakanta-kanta, nagatag pagkaon sa bata sa mga estudyante sa Jensan na mo. Bataon pa to nga maestro. I-search mo lang viral teacher sa Jensan nga TikToker or vlogger. Bataon pa maestro, ba mo ko ka-K5 TED. Every time mag-browse ko na siya nga social media account sa Facebook, why ko na may makita nga video nga way klabot million. Kalabanan million gina. Anong boot silingon sina? Boot silingon ang iya nga content nga gina-create, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 maka-attract gid
sang madamo nga viewership because nga very inspiring ang iya nga content bilang isa ka manunudlo. No? Sa aton sini nga mga ka-K5, hindi lang niya kon nga nakalibre siya dabi sang pagkaon sa mga estudyante kay mo nag-earn sa mo. Hindi lang niya kon ka-K5 tiging painon mo lang gatas ng isak tasa ha. Para lang mambalbi may araya nga mga maestro gamiton na estudyante nila para lang maka-earn money. Hindi. Kaya nga man, ang estudyante ginahatagan niya itag isa ka sako bugas. Mako mo na mag-isak sako bugas. Kung may ara ka estudyante 20 bilog bala, i-multiply mo sa 2,500 bugas plang na. Why panalabot ang tawag ni? Ang gina-prepare nga pamahaw, merienda sa mga kabataan, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, that is why nga plangga gisa sa mga ginikanan. Kag siyang iya mga estudyante. Drang kalipaya mo to give K5 Ray. Inaya beneficial gid ka maka-inspire. May iban man gani mga vlogger diri nga Western Visayas based. Nga kun lang taon mo K5 Ray, pamuyayaw. Ining si KALINTI, hindi man ni nami. Ato niya prangka magambala, pamati man si sir. Siya nga dapit. Ato blang dumduman mo sa dinagyang to nga gin declare sa nga non grata. Ato blato, no? I think utod niya ni isa yang naga-vlog man niya sa pagkaon nami man niya mag-vlog. Pero may iban diya nga for the sake lang nga magkuan ba lang ako nabi ang tao do isog ka gid nga pamuyayaw ka, manghikay ka. So hindi ina manami. Ang social media ng ini pwede tin ay magamit, ma-maximize to infuse sang good manners and right conduct and right character kay Five Ray. Subong nga daan nga ang kabataan dali masway, dali sila madala sang batasan sang tao sa palibot, kapin ba kon mahina ang disiplina or gani wala nang disiplina sa sulod sa balay, mambal niya tiloki man lang ni mamuyayaw di sa social media. Or gani di pakita sang sensual nga mga aktobla, no? Magsaot-saot da to convey sang sexual message, to convey sang sex or sang violence or hate sa aton nga komunidad. So ini dako ini nga lesson para sa mga manunudlo nga naga-vlog man. May hambal mo kay nang taga Pasay naga-vlog enjoy ko na yung maglantaw kay ma'am. Enjoy ko na. Kami sa pagiging taga Niway nga kraya pagig niya. Lamuna or Niway. Target na namon day kay K5 Melmar nga kantuan. Pati atong sa may Sara pagid nga family. Mama mo mga amo niyang mga nami bilang mga content, no? Maka-inspire. Maka-inspire. Kadlaw gani ko to sa iya content nga isabla. It's very tawag ni gani relatable bala. Kay 510 ito nga puli sa balayan nay anong sudanta sa batang nanay nga preparar ko di sa adobo nak. Ambalin gadali kahaw kay lapit rin na maluto ang adobo ko mamoy butangan ko ni isang paper. Ambaya correct is nanay nay. Hindi nanay paper. Pepper na siya. Nay, pepper. Tapos mabasa na, ganag-eskwila na ka mo! Doon yung nagrikanan niya! Pero at the end of the day, bala, it sounds funny, but at the end of the day, may lesson ka makuha. Which is ang correct pronunciation sang pepper. Pepper, P-E-P-P-E-R. Ng paminta, kaysa sa papel nga paper. Hindi kakadlaw ka pero namuot ka pero may lesson ka nakuha. Amo ni siya ginambalaton ka kay 510 nga maestro nga nag-viral bala na si Sir Jeric sa Jensan. Araw, maestro na siya. Lantawa ko ano ang ginobraya ang content niya sa mga kabataan. Lantawa napakaon niya mga estudyante, no? Lutuan niya, no? Lutuan niya kaga mga nagaluto na mga ginikanan. Before sila magkanto sa eskwelahan, mamahaws lanay. Na ilang gastos tanan niya. Nami, no? Waay na iya siyang budget ang DepEd para mag-obra sa muna. No? Sa aton sini nga mga ka-K5 kaging papilya sa mga estudyante nga do kasubong nga nagkaon sila sa isa ka restaurant. Kay may lamisa man? May lamisa. Nami, no? Jeric's Free Restaurant. Free restaurant. May bulak pa na. Ang mga kadalamisa may bulak pa. Kanta na siya, may lyrics na Amo nang kanta yun. Ang public school teacher, of course, I sacrifice my own money and salary. Sauna, pili na naman. Sige, ibalik mo sauna. May kanta na mo. Hindi na ma-flag? Hindi na. Hindi na. Okay, sige.
Kakuan sa sugba isda ng aloy ni aloy. Oh, puro May Dracula. hotdog, May itlog, duro itlog. may prutas, may gatas. May gatas Libre na para sa mga estudyante tanan. Oo. Amo ni ang kampiyon nga content sa May extra. utan pa. Okay. Open sa alas 6 aga sa alas 7. 1 hour lang. Kay Paul playback. Liwat. I am public school teacher, of course I wake up from 3 a.m. onwards with God's grace. I am public school teacher, of course I sacrifice my own money and salary. I am public school teacher, of course I teach with love and good memories. Ang pagiging guro ay isang bukasyon, di iniinda ang trabaho. Kahit sa bundok na destino sa pagturo, masayang magturo sa nayon. I am public school teacher, of course I traveled for an hour to the school. I am public school teacher, of course I have no time for my own family. I am public school teacher, of course I give breakfast for all the learners on the mountain. I am public school teacher, of course I wake up from 3 a.m. onwards with God's grace. I am public school teacher, of course I sacrifice my own money and salary. I am public school teacher, of course I teach with love and good memories. Okay, may mga lines to bala ka K5 Ted nga do i-emphasize ko lang. Ang balya nga I am a public school teacher, of course I sacrifice my own money. I am a public school teacher, of course I teach with love and good memories. Do mo na bala no sa ton sini nga mga ka K5. Araw palagtag sa isa kasako nga bugas sa mga ginikanan sa mga estudyante yan, makon mo na. Sa ako na ni Hawaii gaya sa maestra kag maestro subong makatukom sa Ginobraya. Why? Nga man sa pagkanay nga istorya, wala man no offensement. No sa aton sini nga mga kakipay, bangod nga ti isang una to tama pagkagamay ang sweldo sa mga teacher. No sa aton sini nga mga kakipay, hindi man igar nga ang mga manunudlo naton na. Sos, grabe ni subong mga loan nila. No? That's why nga gustohon man nila ni mga kabyanan, mga kauturan nga magbulig sa mga estudyante nila kay kisa kulang pa sa loan nila, kulang pa sa pamilya nila. Pero nilang tawabla si sir. Ang iya sining dedikasyon sa pagtudlo kag pagibulig. Nandawa na pasotsoto yun ang mga Amerikanan na isa nagsako nga bugas dayon. Sa ton sining mga yan is sweldo. Yan is sweldo. Of course, I'm a public school teacher. I sacrifice my own money. Ganun kay drang nakita niya ang joy Sir Ray. Dra ang joy sa giving. Ang pag-share bala, you give nga why ka nagalaom sang balik. Of course, ikon nga hatag ka, balikan ka ginaya sang Dios. Ang Dios na imatag sa imo. Amo nang hambabla ni Doc Ramel Uy bala, a cheerful giver lives longer. Ang good health mo, may lawas, may panuna, gift of sleep, makatulog ka, contented ka sa simpleng mga bagay. And ang favor ti biblical principle man nga bisan isa lang ani ka baso nga tubig ihatag mo sa isig mo katawo, ibalik sa imo dako. Ining iyaya K5 Ray, out of love. Ang mga bata sa bukid before sulod sa classroom busog. Kag hindi lang si mo nga isa lang iya ka sudan, may hotdog, may talong,
May prutas. May gatas. May Kompleto kanon. na, go, grow, and glow, Go, grow, and glow, gid, kompleto sa dietary meal ni bala. And you can teach effectively sa bata kung busog. Kung busog. Correct. And that is reality sa Uma K5 Ray. Nga bangod hawot-hawot ang kita sang iban nga mga ginikanan. Ang bata nila makadto sa eskwelahan nakapamahaw man pero gamay lang. Garag guok ang tiyan. Or way isang sudan, way isang balon. And that is the real situation nga makita naton sa Uma. Nga kung i-compare naton sa syudad, diri sa syudad hindi na ni ma-value sa kabataan diri. Kahit ti damo sang mga fast food chain day, damo kalanan. Pero sa Uma sa bukid K5 Ray, nga iban ka chinilas lang, gisi pang chinilas nila. Ini makakaon. Di nako na ni nga bagay. Ang ginimo ni Sir Jeric sa Jensen. O may tinapay May kwarta pa na balod ha. O may tapos ang ubi pandesal. May kutsinta, kompleto. And amo niyang dapat worthy of emulation. Mga pagka-emulation nagakabagay nga sundon kay 5 Ray sa mga manunudlo kag sang iban pagid nga gusto man mag-share. Although sakto nang balmo nga mga maestra subong, they have also the heart to share sa ilang mga pupil na elementary, sa mga estudyante, galing kay ti hawot-hawot man ilang kita kay 5 Ray. So tumalag sa ni and we hope nga magdamo ning rasa ni Sir Jeric niyo. Ang bata kita mong kalipay sa mga bata, simple man lang nimo. You can win tao or you can win people through their stomach kay 5 Ray. Pinapakaon mo kasi kapag kaon, mawin mo na sila. Tiare agli ang mga ako na kamote may kamote ka tumpok na mo damod laggo. Laggo pa rin nga kamote no. Tapos may star bread. Star bread ng lagko. May linagang itlog. Tapos may kiluhan man siya. Holistic ang approach ni Sir Jeric dito sa Jensen. And worthy of emulation. Nagkakabagay ng adayawan na. So ako ganit sa Department of Education, tagaan ni dapat siyang nagakaigo nga pagdayaw, pasidungog ining si Sir Jeric mga kabyanan. Sa aton sini nga mga kulturan, ako ay highly recommend sa mga kasubong sini nga mga manunudlo no sa aton sini nga mga ka-K5 samtang buhi pa sa bata pa sa mafilya ang pagpasidungog ko ako gani presidente sa Pungsod Pilipinas i-recommend sa Department of Education i-awardan sang Malacanang para at least ma-inspire ang kalabanan nga mga manunudlo nga they will create their own content sa social media nga mga kasubong sini kaya nga man hindi mo brand ni Sir Jeric kung may nagalantaw sa iya nga social media platforms kag ginabalik kagid sa mga pumuluyo sa mga viewers, supporters ginabalik kagid true sa pagbulig sa mga estudyante kag mga ginikanan. It's better to give than to receive ka kay 5 Ray mo. Darang kalipay sa paghatag. Manang open secret, ang kalipay sa paghatag, arang kalipay kay 5 Ray sa magbaton ka. Correct. Oras, alas 8:06 ka mga ka-K5 sa aton sining pagpangalagad. Good morning kay Ma'am Bibingsan Bibian Pagtulunan, kay Ma'am Raquel Gubatanga, kag sa aton sining mga listeners sa online. Kahit pa paano may nakuha kita nga leksyon, uragi pakita ta to tong mga sermon nga maestra, pakita ta ang another side sa isa ka manunudlo nga may very good content sa social media platforms. So dapat mangin leksyon sa mga teachers if you want ka dayawon ka mo sang tawo mangin sikat ka mo online, ubra ka mo sang mayo, no? Kay kalaway man nag-viral ka, pero nag-viral ka sa kalainan. Ang oras nato mga ka-K5 sa aton sa klinika DTX 500, di superior antioxidants, bulong sa diabetes kag high blood hypertension mga ka-K5. Sa aton sa mga kuturan dugang mga local news karon. Ilaboton naton with our patrol team with ka-K5 Ralph Dili Mosqueda mga updates and follow-ups sang aton sining mga balita. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia, Foro de los Pueblos. Magabalik kita mga kabyanan sa programa ka mga importante nga pabalo, standby kamo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Si Police Major siya na may Acanto Sangrinas. Maglaom nga ang simple nga pagpangabuhi sa mag-asawa nga Sanday Nistor kag Remedios Igaran sa Sitio Bubog, Barangay San Lorenzo, Gibaras, ang may bayluhan sa makaglidlis nga krimen. Malinong
Matawhay, preska ang hangin, kag napalibutan sa mga prutas o tanon, mga nanari-sari nga tanom, kag may kasapatan ang lugar. Diri malpayo nga nagapuyo ang mag-asawa nga sanday Nestor kag Remedios Igaran. Apang astas kamatayon, nag-opdanay ang duwa. Ginablubanta mga alas 4 sang hapon, Marso 15, sa nasapuan ang mag-asawa nga wala na sa kabuhi sa ila lugar. Ang masubo pa diri kay nagbulag pang ila ulo sa tagsan nila kamalawas. Halos yara sa 30 metros ang kalayoon sang duwa sang ini ang makita. Considering nga medyo malayo, no, kay sulod lang dito sa sa lugar. Pan-arrival ito, aton nga kita nila dito ang duwa ka bangkay, no. Kung hindi na siya magtupad layo niyang distansya. Oo. Ang una nila nakita mismo halin dito sa samputan ang babae, no. Oo. Tapos sa sulod nga nila kita nila dito sa unahan mga 30 meters away sa lawas ng babae ang lalaki naman, no. Oo. May pilas tuga sa pagkatiro ang 64 anyos nga biktima. May na-recover nga anong ka basiyo kag duwa ka mabala sa ginapatian 12 gauge shotgun ang gingamit sa pagpatay sa mag-asawa. Hindi pa man matulid kung magluwas sa gintiro ang mag-asawa, ginpugutan pa isang ulo o kung ang mga ido ang nagtaban diri. So with regards sir sa pugutan sa ulo, hindi pa nato ma-determine. So diri nga advanced state of position ng aton ng mga biktima. So apan check namo dito, ay makita namo to mga galaptang parte sang ila ulo. Marso 13 sang hapon sa nabatian sa mga residente sa lugar ang mga lupok. Apang wala Manila inigin sapak kay abi nila kung ano man lang ang naglupok. Ang ikaapat nga bata sa 8 ka mag-ulutod sa mag-asawa, limitado lang ang iya ginbuyan tinaga kung nga agin patay ang iya ginikanan. Kada ano di pa masyar kay nanay mo? Kung may inanglan lang. Ano pa may manok ang awag ang nakakon kung ano inanglan niya. Oo, anong ginserya nga problema? Wala man. Dati sa una lang agin pablatter sa barangay. Wala na ko tugin sa akong pamlati. Okay. Da wala man sa kasugid. Wala. Ang palamukutanon sang tanan, ano ginayhan ang motibo sang krimen kung nga mugit sini ang kaakig sa nagpatay sa mag-asawa. Sa pagpanalawsaw sang K5 News FM Iloilo, mahimo away sa duta, pamilya, kag propriedad. Suno kay Barangay Kapitan Alicia Ponce, sang Barangay Constancia, may 3 kahigayon nga ginpatawag ang mag-asawa. Una, ang may angot sa duta. So ang nadumduman kung nasa nagdiga, yung patawag niya sa sang tiya yung nag-istar sa bantayan, si Chay Kalay, yung patawag na sila nga mag-asawa. Party man sa duta. Mga 2019 or 18 siguro ay. Dira nga una nga nagtawagay ining magtiya. Oo, sa ako na yung time. Oo, sa ako na yung time. Party sa ano nga duta, kap ang ilag na sa duta. Ito ginaubra, bala ito mo. Kaya hindi ko lang masayuran kung ano. Gikigin patawag lang to siya nga para may istoryanay sila bala. Sula ko kabalo kung party sa ano to, kay... Okay. Sila laman to yung istoryanay, hindi ko man lang to binis. Venue man lang to yung amon mo. Okay. Kay gambal ko yung pagduta, ang barangay hindi ginaya kahusay. Ikadua, ang talamnanan. Tapos, ang ikaduha, ginpatawag na siya sang... Sila nga mag-asawa, ginpatawag sang magulang sang babayi, nga nag-a-star sa Negros. Kayo ang gusto sang magulang, dong ipahat-pahat na sa ila ang lupa, nga ginpanobli ni nanay. Gusto sa kabataan, gusto nila lang nga ipartidahon na. Okay. Masig obra na lang sa uma. Okay. Doon muna siya. Sino na yung pangalan si magulang nila? Si Nelly Taco. Nelly Taco? Oo. Pamanan ni si Taco? Oo, nga sa Negros na sila sa Bongga Istar, oo. Okay, din patawag mo na sa barangay. Nagkanang kamusta to kapang ilang... May settlement man to sila, nga do ipatituluhan to, do gimpahat-pahat nila. Basta may agreement na to sila. Ikatatlo, ang makahoy nga ginpangtapas. Ang last nga nag-atubangay sila sa barangay, ang pakaisa yung taga-Ikawayan, pakaisa sa asawa yung taga-Ikawayan, si Rexal, parte naman niya sa kahoy.
So nagtapas siya si Rexal sang kahoy sa shares ng iya nga tatay. Sino si Rexal ka? Pakaisa ni Remedios sang asawa. Oo. Okay, sabring amon si Nestor ko nagpambuslog dito sa iya nga mga kahoy. Di kay amo to siya ang ginpatawag ni Rexal. Oo. Okay. Si Rexal, amo may pre-take up, no? Taka daw? Taka daw. Sa break-up sa imo nga tatlo, sila nga ginpatawagin pang sitol, may mainit na rin nga kaaki ang isa kag-isa to sa sining mga ang sa kahoy to wala na to ginkuha ni Rexal, ginpabayaan niya na to. Tapos ang sa duta kay ti sila man lang mo magpamilya, kumbaga duwa ka beses nga sa duta ang ketloy amo tong sa kahoy. So duwa ay man sang mainit nga nagbanggaanay gid sila kung ano man. May settlement mga natabo. Pagkatapos ito wala na linong-linong na gidya, wala na sang dugay na mga 2020 pa. Mga 36 hektaryas ang duta sang pamilya ni Remedios. Apang wala pa nila inimatunga sang iya mga utod. Kag tuyo pa ni kuntani nga tungaon. Ano ning lupa ang ini parte na gid nila ng 3 hectares niya? Pa maparti na nata ni. Ti do bati plano nga ibaligya? O ay kati bilog pa nga niyang paam. Pila ning ang bilog ya? 36. Bali sa parte pa ni sang nanay niya. Ako pa nanay na. Oo. Inak nanay na 3. Muto pa 3. 3 matuon sa iya mo na di. Oo. Bali siya gatinder sang lupa nanay niya. Oo, ay na. Pila ka mag-utod ay nanay niya? Pulo. Pulo sila na una. Ti ang lupang ini. Palapad na lupa kay ang iba Amo ni. ning 36 hektar. Ko lang ni, bilhin lang ni nga. Pero ang kabugusan nga mother title 36. Oo. Sa pulo sila ka mag-utod. Pulo ti ang iban may lupa lapad lupa ni. Bali mo ning tuon. Kaya planong ibaligya ng 36 prong iya do hindi iya pagibaligya. Ada mo malapit. Ang utod ni Nestor nga si Danilo nga nakabangasawa man sa mga lugar, amo ang nakasapu sa mag-asawa. Tumandok ini sila sa banwa sang Igbaras kag suno sa iya mga sobra 2 kilometro sa kalayon sang ilabalay sa mga biktima. Nagkadto ini tungod nga ila preparahan kuntani ang ukas lalaw sang ugangan ni Nestor sa mabot nga sinimana. Sa iya ibalo, mga 3 hektaryas ang ginatalaong mga duta sang mag-asawa apang wala pa ini matunga. Sa bahin sang San Lorenzo Municipal Police Station, hindi pa nila matulid ang motibo sang krimen. Bisa sa ato sir, hindi pa kita makahatag sa mga kay ang tanan nga mga anggulo sir ginano pa naton. Na-check pa naton sa kundi bala ang mabugat nga anggulo wherein tanan sir nga consider naton nga sa amo nga manggulo ma-consider naton nga persons of interest man naton. Natala na nga autopsy ang bangkay sa mag-asawa agod may baluan kung bala magluwas sa gintiro ang mga biktima, ginpugutan pa ini sang ulo. Sa karon wala na sang ibang pang ginahingyo ang pamilya sa mag-asawa nga kuntani manabat ang naghimo sini sa atong kasubuan kag matagad sa hustisya ang kapatayon sang duwa. Para sa K5 Crime Stories, upod kay K5 Aaron Rifoyo, K5 Eric Cañizares, K5 Jason Talaron, K5 Nilmar de la Cruz. Ako naman si K5 Enrico Surita Jr. Para sa Kampiyon ni Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. May tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibog pa. Tunod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik birmin, dili nakakapuyon. Tunod sa may tisi. May tisi ang alkaline nga vitamin C. Mindanao, everybody says wow, wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino,
Mga Ilonggo, Waray, Ilocano, Servisyo, may puso sa kabyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit nang mabutas ang tsinelas, pero mahirap pa rin tayo. Walang makain, walang tirahan, ang hirap umanap ng pagkakita. Bakit ganito? Rapong na itsura ko, kakaiba ko, panay sugat sa kamay at makapal na mga kalo. Ang kaso'y tila, di pa di makadama na makalubag tila ko ay lumumad ng medisinong walang bisa na pagkadalang pa makakuha ng kahit ano na galing sa tao ng mga taon-taon. Oh! Ang dami namin dito! Araw-araw na iniisip kung paano, pero parang imposible ang lahat ng plano. Magkabayad ko sa utang-utang ng panibago. Bakit ka mo? Kasi kulang, kulang na kulang. Yung kikitain ko ngayong araw, ginastos ko na kahapon. Pinambili ko ng ulam. Sa anumang dako ka problema sa buhay, huwag mo wala ng pag-asang makasilay ng panibagong umaga para makasagap. Magpatuloy sa pangarap, harapin ang inaharap. Magtulungan at magkapit-bisig. Pagiging Pinoy nanunuot sa dibdib, iwagaywayat at pagmalaki ang ating watawat. Pag-ibig sa bayan ay di magpapaawat. Siya ang dahilan ng lahat ng kaganapan. Nahihirapan ka man, may rason lahat ng yan. Tumingala at ialay ang mga kamay sa Ama. Patawarin mo sana ako sa aking mga nagawa. Hanggang sa akin ay iba sa damatan. Kahit na gaano ko pahirapan ay walang may karapatan. Wala nang ibang dapat pang niwalaan. Anumang bagay na galing sa'yo ay dapat na pangalagaan mo. Mahalin mo ang Pilipinas, ano man ang mangyari sa'yo. Kahit pa mabuti sumuwas ako, ano man ay huwag na huwag nang ihinto. Mahalin mo ang Pilipinas, kahit pa nabuti mabuti sumuwas ako, kahit pa ano huwag nang ihinto. Ang Pilipinas, butas mawasa o kung ano pa man, mahalin mo ang Pilipinas sa Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force,
coming together under the theme celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Nga istasyon K5 News FM. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, 24 minutos barwa na kaligad sa taktang alas 8 sa aga. Welcome back sa pagpangalagad sang Foro de los Pueblos Program, the People's Forum, sang K5 News FM Iloilo, mga ka-K5. Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia, Foro de los Pueblos. Good morning kay Sir Philip King sa may Luna La Paz. Nagaupod kayo sa itong sa pagpangalagad Sir Edsel Gacho. And kay Ma'am Hazel Tuososan sa may Barwas ng Tigbawan, Ma'am Helen Morales Ibido, ang aton sining mga K5 Fans Club International 1 and 2, amo man ang aton sining mga K5 Taxi Patrollers nga pasada sa sining mga tinion aga pa. May pagtaas ang presyo sa gasolina pero 10 centimos mo lang ano. Sa aton sining mga kuturan din may pagnubo sang presyo sa diesel 10 centimos man. Kag wala siyang pagbago sa presyo sang kerosene. Amo nang mga update naton sa aton sining mga petroleum products sa sining adlaw sang Martes sa aton sining mga ka-K5. Alas 8:25 ginaremind nato ng mga kuturan naton nga maginom na magtumar sa mga suplemento ni Dr. Ramil Uy. Nasaranggin makatag sa alibyo sa aton sining lawas mga ka-K5. Ang produkto ni Dr. Ramil Itang Uy sa aton sining mga kuturan nga D3 Bio. Ang D3 Bio mga ka-K5 sa mga nagapamati sa aton sining pagpangalagad especially sa mga toda sang barangay Bantoda. Sang talikdan nga Sabado, Domingo nagatag kita na sang kasadiahan kag kalipayan sila. Ang mga grupo sang toda sang barangay Bantoda, kamusta kamo tanan? Inom na kamo sang Klinika D3 Bio kay Parikoy. Ang Klinika D3 Bio may vitamin D3 ni kag extra virgin coconut oil. Ining duha ka sangkap nga epektibo katama para patyon ang mga bakterya kag viruses sa aton sining lawas. Sa mga kagit tuberculosis, TB nga balatian kag may ara sang pneumonia, bagay gid nga imnon ining D3 Bio ni Dr. Ramil Uy mga ka-K5. Ang ubos po nila na trangkaso, paglingin sang ulo, tawag ni inam lang may lugdang kang ilanat, ibang abi mo okay ka lang. Magalang nga angkaw. Kisa kung hapon ang mugatukar ilanat mo, basi sign ina mga ka-K5 nga may mga viruses kabla, viral infections. So imnan mo ina sang Klinika D3 Bio. Nga Klinika D3 Bio dapat mimnon. Vitamin D3 nagapabalanse sang metabolismo sa lawas naton. Hindi ka mo magbakal sang vitamin D3 lang. No, kaya ang presyo sang Klinika D3 Bio nga may vitamin D3 kag VCO o converging coconut oil kag ang presyo sang vitamin D3 nga ginabakal nyo prehas lang. So lugi kamo kung vitamin D3 lang dapat isa ka produkto nga ara ng duha ka mabaskog nga panangga. Amo nang vitamin D3 kag virgin coconut oil nga makit-an sa Klinika D3 Bio. BCO, magambal ka BCO, amo ni siyang virgin coconut oil nga makita kag makuha sa lubi. Ang pamangkot, kung magkaon na biko preska nga lubi, makakuha man ko virgin coconut oil. Antes ka makakuha sang virgin coconut oil, may proseso ina. No, ginapuga ina, may proseso ina paano ka mag-extract, mag-separate sang VCO sa lubi. Hindi na ko nga nag-usang ka na sang lubi, no, makakuha ka sang
extra virgin coconut oil para bala sa mga pilosopo nga nagapamati sa aton sini nga pagpangalagad. Nang ba nila ti mausang na lang kami lubi magamon na eh. Oh, nang taon-taon usang ka na ba lubi nga pulok bilog da kundi ka magi piririswet ng imo sini nga ano da. Oh. Hindi mo na makuha sa pag-usang sang lubi, pare koy, hindi mo na makuha sa pagkaon sang ano ni, ang buko ano nga tawag? Kulabuon, no? Kaya ginaproseso ina. So that's why nga hindi na kamo mabudlayan sa pagproseso because ma-take ka muna siyang grabe nga tiyempo. So ginpapos si Dr. Ramil Uy, ginobrahan kamo kapsula nga mo ng inyo imnon. And that is Clinica D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Mapatay ang mga kagaw, virus, bacteria, fungal infections. Sa mga katol-katol nyo, may request ka mo, puksian ng soft gel sa Clinica D3 Bio, ibanyos sa mga katol-katol ninyo, mga ka-K5. No? Kag sa may mga bata, tabla subong, mga bata yun na, pabayaan nyo permig lagaw sa dalan. Huwag ka chinilas. Kung ano nila matimo nila sa baba nila, basi blakibot ka mo, gahabok na tiyan niya, kay man buta sang bitok. Inom ka mo Clinica D3 Bio, kay ginapatay sinang mga parasites da sa lawas ta. No? Sa aton sini nga mga ka-K5, kasubong sang bitok. So, Clinica D3 Bio, nagapasangkad sang paminsaron ta, gina-refresh ang mind ta, hindi kita magmaripaton against sa mga Alzheimer's diseases sa aton sini nga mga ka-K5. So, inom kita Clinica D3 Bio. Clinica D3 Bio, available sa mga product center ni Dr. Ramil Uy, sa Pasig City branch, sa Miag-Aw, sa Haro branch naton mga ka-K5, sa mga tanan nga taga-syudad sa Iloilo. Kadto ka mo diri sa Robinson Saro, libre ang check-up, wala bayad. May mga schedule ang kita nga dapat tandaan, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, dira ka mo diretso kay kompleto da mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. Kag malapit na nga mga bukas ka K510. Kay dito naglakat kami sa ngitalikdan nga adlaw to ni Architect Rostan. Naglantaw kami sang pwesto sa may Kalinog. Nalipat ko sang pangalan sang do baligyaan da bas Kalinog tubang sang Pure Gold. Macdo. Costco no? Costco. Na dira sa Costco mismo ha. Dira mismo sa Costco sila nga mga kiosk na malada nga roll up store. Na dira na ipahamtang ang Klinika di Alternatibo ni Dr. Ramil Itang Uy. Congratulations sa tanan nga mga taga-Kalinog kay hindi na kamo magkadtotos pasi para magpa-check up o kung mabakal sa produkto ni Dr. Ramil Uy, kundi dira na mismo ninyo mabakal sa may Banwa sang Kalinog. And bulubantayan pagid ni kay base sa sunod may ara naman kita branch sa may Sara. So taga Banwa may ara na sang Klinika di Alternatibo. Hindi na kamo mabudlayan sa aton sa mga ka-K5 kay ginadala ni Dr. Ramil Uy. Ginapalapit ni Dr. Ramil Uy sa inyo ang iya mga produkto mga ka-K5. Very strategic kung magbukas na dala sa may Kalinog. Ang makabenepisyo sina K5 Ray damo nga mga lugar, Kalinog mismo. Kada mo namo sa barangay sa Kalinog. Tapas Kapis, Dumalag, Bingawan, Lambunaw, parte isang Dueñas, ining barangay Kabudyan, Bagong Dilaan, Sawi, diri ni sila pamulya sa Kalinog na K5 Ray. Babano sang Lambunaw, Haniway. So, take advantage ninyo, kag magpamati lang gid kamo adlaw-adlaw diri sa K5 News FM. Mabatian kita sa K5 News FM Kalinog, K5 News FM Pasig City. So matunog kita dayan sa area. So kada Lunes kag Huwebes may free consultation sa Klinika Pasig City branch. Subong adlaw Martes, libreng consultation sa Klinika Miag-Aw branch. Sa mga taga Miag-Aw sa 119 barangays, dulhog kamo sa Banwa. Sa mga taga Tubungan, Igbaras, San Joaquin, bisan pagka taga Anini, kamo Antique, lapit nga mga Banwa sa Antique, lapit kamo sa Miag-Aw. Hapit kamo sa Klinika Miag-Aw branch, Baybay Norte, Orbi Street, Miag-Aw. Malapit na nas merkado. Subong adlaw Martes kag kada Domingo ang libre nga consultation. Kag sa Klinika Haro Iloilo City branch ang consultation dira subong adlaw may araman. Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo. 4 ka beses niya kon diri sa syudad sang Iloilo. Ikaw nga taga syudad or taga probinsya ka pero makadto ka diri sa syudad sa mga adlaw, hapit ka sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center Haro Iloilo City branch. Balik kita dito sa D3 Bio. Damos ang conscious subong K5 Ray sa ilang figure. Nga hindi sila gusto nga magtambok
o galing kay hindi nila makontrol ang ilang food intake. So tumarkas ang D3 Bio. Kay magtumarkas ang D3 Bio, may extra virgin coconut oil, gina-release niya ang feel full hormone. Feel full hormone. Anong bot silingon sina? Inang busog ka na, pero ang imong utok gusto pa nga magkaon. So inadikta ng imong utok nga, Ted, Ray, busog ka na, tama na nga kaon. Para nga makontrol mang imong food intake, hindi ka man mangin overweight. Ang D3 Bio, ginatunaw niya sina ang kidney stones kag fatty liver. D3 Bio. Ginatrangkaso ka, ginaubo, D3 Bio. Amo na ganing hambalta nga kung gusto mo nga mag-ayo sa trangkaso, gusto mo nga mag-ayo galing sa ginabatsag mo, mag D3 Bio. Parisi sang Mighty C. Ang Mighty C, alkaline nga vitamin C. Buot sa lingon nga, bisan wala ka sang kinanan, way ka makapamahaw, way ka makaigma, way ka man kayapon, magtumar ka sang Mighty C, wala nagasulabang tiyan, effective ini, kag nagapabakod sang immune system. Ang importante nga mabakod immune system ta. Magabag ka nga, ano nang kalimbawa sa immune system. Daw pareho ina sang mataas ka pader sa balay nga nagapalibot, hindi ka madali-dali saka sang makaawat or sa mga intruder. Mighty C, D3 Bio, kag DTX 500. Ang DTX 500, nagapanormalize ang blood sugar level. Parang hindi ka mang diabetic. Of course, parang hindi ka mang diabetic, kaganagan ka sa imong sugar intake. Kaganagan lang sugary foods, kag ining mga maalat nga pagkaon. Kag malikawan man ang cancer, kag hypertension. DTX 500, D3 Bio, kag Mighty C. Sa mga nagasakit ang tiyan, nagakutoy-kutoy, mag-inom ka gani sang gatas or magkaon ka sang oily nga pagkaon, galupot-lupot ka, may amoebiasis ka, magtumar sang Clinica Spore Biotics. Clinica Spore Biotics para sa healthy tummy. Sa mga babae, para nga mahumot ang feminine area, wala sang langsa, wala isang baho, mag-Clinica Spore Biotics. Kag para mahapos ang pagpamuhin, likaw sa constipation, dapat nga kada adlaw nagagawa gid ang higko sa large intestine sa atong lawas. Para nga makapamuhin ka adlaw-adlaw, mag-inom sang Clinica Phytofiber. Clinica Phytofiber. Kag ariyo, either hot or cold na K5 Ray, ining 1 calamansi juice powder. 1 calamansi juice powder, bag-o ini nga produkto ni Dr. Ramil Uy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang calamansi, ang suwa, nagapabakod sa immune system. Good for oral health. Kag pwede mo nga magamit sa pag-marinate mo sang karne, sang isda, or sang manok nga imo balaluto o namigid nga marinated mo. Gamit ka sang calamansi, 1 calamansi juice powder. Pili mo ni matimpla either hot or cold K5 Ray, depende sa imong nga taste or sa imo sining nga choice. 1 calamansi juice powder, bag-o ini nga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa may skin problems, panghabon ka DTX 500 Beauty Soap para wala sang angsod, Klinika Deo Fresh. Sa mga magapahilot, may kibit ka da, may bari ka, gusto mo lang mag-relax, magpamasahe, pamanyos sang DTX Herbal Oil. DTX Herbal Oil, lavender, kag lemon scent. Kag sa mga ginikanan kabataan nyo, patumara vitamin C, hindi lang kamulang. Patumara sila, Mighty C Syrup for Kids. Sa mga nag-edad, 1-year-old hasta 15 years old, mga dalgita kag solterito, kapinin nyo, Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Sa mga lalaki, hard labor, damos ang trabaho sa adlaw, pagkagabi may mga responsibilidad pagid sa mga nagapula nga mga taxi driver, mga gwardya, kag mga gasoline boy. Magtumar sang Extend Food Supplement for Men. May maka, kag clavoasca, natural herbs nga naghatag sang energy, power kag stamina sa mga lalaki. Initanan mga dikalidad nga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kag ang good news ari diri, kay ini-approve ini sang Food and Drug Administration. Regulated ini sang gobyerno, kag napamatud-an ang efficacy, ang potency sa aton nga lawas. Invest sa imo health, wala sang overdosage, wala sang side effects. Mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Oras mga ka-K5 sa K5 News FM, alas 8:37 sa aga. Sa aton siniga pagpangalaga diri sa K5 News FM, please like and share sa aton siniga mga pagpangalaga para mas madamo pagid ka mga kultura naton sa
aton sining mga ka-K5 OFW ang makapamati kag makupon sa aton sining pagpangalaga. Dambal gali ni Sir Kuya George or ni Kuya naripan ko sa pangalan Sa Kalinog, J-Poy. Sa Kalinog, J-Poy. Ang sa Cosmart Kalinog. Sakto gali Cosmart. Rapit sa Macdo? Lapit Tubanggid. Sa Tubanggid, sa aton sining amo nang landmark ya Tubang sang Macdo. Cosmart, magabukas ang klinika de alternatibo ni Dr. Miloy. Malapit na lang, no? Sa aton sining Bintagit sa mga taga Kalinog, unhan to Tapas, Bingawan, Dumalag. Pati Tapas. Pasi. Kalinog, Lambunaw, Haniway, Dueñas Parts ang Dueñas da, mga bagongbong kabudyan. Diyan lang kamo bakal. Alright, sige, sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5, ang oras alas 8:38 sa aga oras sa K5 News FM Philippines. Naka-standby si ka-K5 Ralph Dili Mosqueda sa dugang mga report. Ka-K5 Ralph, para sa imo kampiyon nga report, please standby. K5 News FM Live Report. K5 Ralph? K5 Ray, K5 Ted. Ang ginasundan sa Police Station number 1 sa pagpatay sa kay Reniel Lazaro, pagpataya sa basketball, pag-organisar sa Buro Basketball. At the same time, ang isa pagpurupustaman sa hampang 1-on-1 sa basketball kay K5 Ray, K5 Ted. Pero karon nga mga anggulo, ang isa nga ginalantaw pa sa Police Station number 1 sa interview naton sa kay Police Captain Roque Jimeno, ang station commander sa Police Station number 1, nagalibot parang ila sining investigasyon. Sa pagid sa ilang ginasundan, ining live-in na niya kahapon nga na-interview naton sa K5 Ray K5 Ted. May nobyo or may bana ini siya nga ara subong sa presuhan. Preso ang bana sa sining live-in na niya, which is may bata man sila, kag sunod sa kay Police Captain Roque Jimeno, kung may kapasidad, basi nakakonect dito sa sulod sa mga preso. Pag naakig ini siya sa ining kay Reniel Lazaro kay for 2 years, sila na yang gaupod-upod ya K5 Ray K5 Ted mo. Basic, may mga kilala siya, gingamit niya ining connection na dito, kagin papatay si Reniel Lazaro. Sa pagida diri sa anggulo, ang about diri sa iya sining trabaho. Sa trabaho ni Reniel, may mga palasikay dira, basi man kuno, may nabalan siya nga mga pinalasikay, which is ginambal kahapon sa iya nga live-in. Dara siya nagapati nga may palasikay kuno kay K5 Ray K5 Ted nga mo ni anggulo nga ila sinisulit ginasundan sang pamilya ni Reniel kay K5 Ted kay K5 Ray. Dari si Police Captain Roque Jimeno, ang station commander sa Police Station number 1 sa ato sining nga interview. So ang aton nga nga victim is na napatay na isa sang mga alas 11:48 kagabi sa Doctor's Hospital based man sa iyang attending physician. So may gunshot wound siya sa right chest siya, sa tiyan, kag sa likod niya sang yalawas, kag sa tuong PL. So sa scene may na-recover kita to nga 3 pieces ang cartridge case kag 2 ka slag. So si Renier, ang aton ba nga ginasundan subong is siya gali niyang gapa basket daw may pusta-pusta ni sila bla. And then single man sa hampang pusta anay, tapos sa base pagid sa initial namon nga nakuha sa ila information papusta ni sa basketball like may PDE tapos NBE, so daw porsentuhan niya ni. Tapos ang ikaduha nato nga ginasundan man is ang regarding sa iyang live-in partner, which is nga before ni sila naging sila, may husband na isa kag may bata ni sila nga duha. So amo ni duha ka anggulo ang pagpataya niya sa basketball, kag daw miramidol man siya pagpatigayon sa mga pustahanay. Ang diring anggulo base sir, may nakulantro siya, why siya may ara sa mga amo na sir, wala naton ginabaliwala na lantaw nato ng mga possibilities labasin mo dito sa Palcosa or amo na lang wala sa may nabayaran na iampon dito sa faction dito sa amo na rason. Sa unang pamilya ba nasang sining iyang live-in, anong background sir? Ang iyang live-in pa ang iyang bana ang bana ni sa bali may case ini sa diriman sa na resto man sa station 1 sang February 27, 2021 sa kasong rape. So nakagawa na ni siya?
So negative pa sa mga harap ato sa may gym po ungka. Okay. So kung ang iyang bana sang babae nga si Jade ang posible isa sa mga gulo natong ginalantaw, may ginsugo siya daw na. Dawa mo na sir. Kaya iba na naman naton. Once ka dito ka sa sulod, pag makakunik ka to sa mga priso man to sa iban, so gagalapad ka din yung mga network. Okay. Kung magamo na galapan network niya, may posibilidad nga nag-enter na to sa illegal nga droga ang iya sining live-in? Wala man, hindi man tanan nga ka-network dito sa illegal drugs na. So, maybe, may nakilala to sa kag may nagbulig-bulig sa iya, nga mo pangilala rin sa gwa. Okay. How about sir sa anggulo sa trabaho which is daw diri ginahambal sang iya nga live-in nga dito may may pala si kanay, ginalan taw tama ang anggulo wala. Sir. Ang papala si kanay bala sa iya ginaubarhan to sa Kopiko? Actually sir, base dira. So isa pa man na namon subong kay base galing kay ang istorya ta paabi ang iya pa lang nga supervisor. Di sa supervisor ya daw okay man daw sa mga trabaho. So isa pa na pagid nga posible kay titanan nga mga posible nga matabo, posible nga makunik naton sa pagpatay sa iya so pinata cater dagit. But right now, so nato no, ginapakwa sa tanan nga mga possible nga CCTV sa area para mabalaan naton kung makilala naton o puli nga makakuha kita lead para sa person of interest kung makita naton sa CCTV. Sa Police Captain Roque Jimeno, Kaki-5 Kaki-5 Ray, sa ato sining nga mga interview. Munang mga ginasundan na nila diriti sa basketball daan nagligad to may nadumduman ko nga gin patay man to kay dako to ang kulantro niya bala sa pataya sa basketball. Subong daan nagainit na tag 10 games na lang ang bilin sa NBA. Patay anay dira sa same time sa PBA. Amo na may kilala gani kung aging prenda ya negosyo ya kay wag bayad sa kaperdihan niya sa basketball. Pesod. Weekly daan ang one remitay. What if karong kuha sa karimit? Ang hampang ni sa one-on-one sa basketball, pat money na ni. What if balang pat money nga amo ni nga dapat istoryahan is kuway na dayon ng hampang sige nadula Kaki-5 Ray mo na sa anggulo ya sang basketball. Garing di sa anggulo sa iya sining libing sa Janel sa selos naman Ang suspect 4 kabilog, hindi 2 santo deros dito sa unang impormasyon. 2 una nakilala toksoling isa nagbakal sa Tiangge kag sang mamangkot siya sa nagbakal nga to. Kauna ang 2 ang isang nagbakal ginambala niya nga ikaw si Reniel. Sabat pa siya gani kunong hindi ako na ya. Tapos dugay-dugay ng lakat atong 2, then dugay-dugay may bumalik pagid nga 2. Amo to na ang gunmen Kaki-5 Ray Kaki-5 Ted kaga nagpalagyo sila ning mga Gindinaya pa una pagpamangkot siya. Di dapat pagi do nakaparagupnop na to siya nga do may interest ka buhi. Ito din na naglagyo na to siya. Tani garing wagi siguro ka pangilaman. Nagaling nga kung magkomentaryo kag mangkot sila maglibot ko sa barangay sila niya ikaw si Rat Mosqueda. Bakit si Ray Espia umalay. Naglain pa. Kung mamangkot pa siya kon kasi pamangkot siya kon ikaw si Ray Umalay aba ko hindi si Ted Francia kuya. Amo na bala Kaki-5 Ray Kaki-5 Ted. O ginaparapadalman pagida. So hindi lahog-lahog ang gunmen kay kun base na siling sa police naton. Pero anong pinakabugat ang selos ko nang kayo ako paglantaw ni bugat ka ba nga sa kwarta mo? Maburubugat kun sa kwarta. Kaki-5. Amo ning living partner yan gwapa man Pagwapa siya. May bata sanda? Bata yung sa livin yang ni kay Reniel subong wala kung selos, sino ko nung ginasilosa now? Sino ang gasilo? May selos ang bana ni ni Janel. Okay ni ba nagali siya nga una? Pay sa priswano? Subong sa ungka sa BJMP. Droga man to? Di rape to kaso niya. Do sapnot na to nga makagwa. Di rape pagkaso yan ano may connection sa sagwa nga ang para makamando nga patyoning live-in partner subong sang sawaya? Siling ni Police Captain Roque Meno, base ko naka-connection sa dito sa sulod bala sa mga iba to nga mga tontobla. May network May network nga nasudlan kay ang rape ni Nanbel na nimo. Base ko dito siling niya daw ang asawa ko to daw unay-unay no yang sang tao. Tinay bata na gani, unay-unay pa. Gani. Si dayon amo na nga siguro naakig siya. Nangita sang manog patay kagin papatay niya Posible man pangimo. Ano ni pagi-preso yang daan pagkadakop siya why naklaruhan status sila nga daw kung bulaganay ni sila rin di aw. Wala naklaruhan ang status nila. Ti pangimon gidi kumagamuna may pangimon. Abi na karon nasawaya pag iti mo kay
ginahulid na sing iban. Nabanggit si sa Pangimon nga ang gulo amo nang isang inalantaw sa ato sini nga pulis. Pero i-check ta karon ang latest nga update kon ano nakaroon kay pulis sa Captain Roque Meno. Speaking of the way pa ni matumod ko sinong mastermind sa pagpatay kay Reniel, Pasi sa gihapon ginahulat nga magluad sa ato sini nga Pasig City Police Station. Si July Palma agod nga masolbar ang pagpatay diri kay Rochelle Andrada kay 5 dadya kay 5 Ray. Kay Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete, isa ang testimonya ni July Palma nga ti makadugang sila pamatuod kun bala may ba masugid niya kung sinong mastermind diri, pero ay manira ginasirado ang ilang investigasyon sa statement ni July Palma kung masugid siya kung hindi, sige-sige ang pag-dig up ng Pasig City Police Station. God nga matumod ko sinong mastermind sa pagpatay diri. Ang pamilya subong so far wala pa nakatag statement kay siling ni Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete. Tapuson lang anay kuno sang pamilya ang pagpalubong kay Rochelle Andrada kay 5 Tetya kay 5 Ray. Tanong lubong na. Actually, naliwayway diya si Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete. After kuno sang lubong makadto. Pero ang kaso na file na tong kaso di ba nga murder? Yes, na file ng kaso nga murder. Sa suspect lang ya. Sa suspect lang, sa gunman lang. Sa mastermind. Mastermind waya. Mastermind wala pa. Si nagligad to na tudlo nila to sa social media si ex-cap into bias mo. Si social media malang to pero ti way gapon ebidensya as long as wala ebidensya hindi na sila matumod ni mastermind unless magambal si July Palma kung sinong nagsugo sa iya kay 5 death kay 5 Ray. Di daw may kuan? Daw may mariglo? Daw mo nang galupok ng istorya sa Pasig? Actually, nagligad pa na eh. Daw may gakamang? Nagligad pa na eh. Bawa. Kamang na gani. Nakamang doon? Kamang na. Di ka buhi katawo. Tiyo, ano mo na kay ang nagakamang, lain man mo. Oo. What are we in power for? Yes. Daw bukot mayad na. Di ka buhi nung katawo. Correct. Oo. Basta mo da, sa mata ka pa, may gakamang or may nagkamang nakamang na gani. Dumi nagreglar. Oo, nakamang na. Muna nga siling nila. Nagtinong? Nagtinong? Nagtinong doon. Karayab lang, nagtinong doon. Tinong doon Nagtinong. Sila tawon tayo kung anong... Di ka buhi ka tao, way tanda kuan ka way tanda luoy sa pamilya. Amo na tani. Kag sa brutal pa nga pamagi. Nagi babae pa kay 5 Amo gali na nagtinong. Nagtinong sanda. Nagtinong doon. Di ang statement ni Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete ato ni papatay. Negative. Oo. Wala pa nakatulid si July o nakahambal? Wala pa siya. Okay, pero based sa investigasyon sa hulaton talang nga mag-ako siya kung may tudlo siya o kung may ginahulag kita sa buong as a whole sa investigation? Oo, sige pa tayo follow-up siya. Nag-pasapag mga independent. Isa pa ways kung maghambal siya. Isa na makuha ang information sa follow-up investigation natin. Okay, so mo man lang na sir, isa ka way nga kung isugid niya, so mo na i-dig up naman nato liwat. Sure, as of now, sige na natin na investigation. Sa pamilya, wala magyapon sila nakasiling, sir? Kung wala sila may naibanuan? Base after ng lubong or kasi sa mga focus sa pamilya sa coordination sa pamilya as of now, medyo focus na sila sa ilang sitwasyon sa ilang haya. Okay, sige sir. Si Police Lieutenant Colonel Benjo Clarete kay 5 Dedja kay 5 Ray ang aton sining ma-interview saya sining pahayag. By the way, ang nasa puwanto sa Haniway kahapon nga patay, nakilala nato siya kay 5 Dedja kay 5 Ray. Amo ning gikumpirmar sa ato ni Police Captain Alwin Salmon ang hepe sa Haniway Police Station. Ini siya amo si Edgar Calambro, 44 anyos, sang Barangay Tambal, Haniway, Iloilo. Alas 10:18 kagabi, sang nasapuan ini siya patay dala sa may Barangay Karaudan, Panuaman sa Haniway. Aling Karaudan, boundary na ni sang Haniway, kag sang Masin, dolas sa barangay sang Haniway, then part sina Masin, na may pista kapon dira sa may Masin, so naglabay sila diri sa may Karaudan, kag siguro papuli na. Apang posible wala pa matumod yung patay o kung ano man natabo diri sa iya, kay 5 Dedja kay 5 Ray sa sining biktima. Si Police Captain Alwin Salmon sa nga to sining ma-interview. Nagkilala na bala ining nasapuan patay dira kapon sa Haniway, sir?
Yes, oo. Sino ini siya, sir? Okay na may found lifeless person kita kahapon at around 10:18 kahapon sa 18 sa barangay Caraudanan ni Iloilo. So amo ni siya no, si Edgar Calambro, 44 years old, single, president sang barangay Tambal ni Iloilo. Sa investigasyon sa sir, anong rason nga napatay sa Tokoy na Sapuan? OLT initial investigation naton, may mga nagguluwa ng dugo sa ilong, may pilas na bahin sa lawas, no? And then the subject for autopsy naton para mabalaan naton kung ano ang cause of death niya. Ang pilas niya, sir, sa diin dapit? May ara sa lawas pero wala ang investigador lang naton to kapon nakano, pero mag-autopsy ni mabalaan din naton kundi gid ang mga pilas niya exactly. Okay. Pero ang possible nga sir ginbilin sa dira o kung nalumos siya o kung kung patay gid man siya? Well, sa subong hindi pa kita ka-conclude, no? Kay lantaw naton sa base sa initial investigation naton, intact tanan mga gamit niya, kag including sang no, personal belongings niya. I mean dala nagtupod siya or dungan sila man. Kung may kung may lantaw naton kung may foul play, upod niya, may upod siya. Bali ang barangay niya sir, layo sa Sapuan sa iya or Aralabian? Hindi ni siya usual nga alagyan, dulong doon, tapos ang lakton mo lang siya. Alin sa barangay mid-part barangay nga iya ka maasin, dobandirinan din mo na ang barangay Caraudan, sa Ngahinway, so doon natungaan siya. So may piyesta to kahapon, tiya mo na, alin sa Ilimnan, at sa na muna, nasa Puan na lang. Si Police Captain Alwin Salmon, sa nga to sininga ma-interview ka kay 5 kay 5 Ray, dugang update sa nasa Puan patay, dira sa may Banwa sang Haniway. Sige. Aton mga natipon nga balita, subong nga aga para sa Foro de los Pueblos. ITC ang alkaline base nga vitamin C safe ini siya imnon, wala nagapahirap sang inyo siling mga tulok-tulok. Damo-damo sa mga vitamin C subong sa market, iban nga ni do halos ilugon na lang nga mambal silang alkaline vitamin C man sila. Pero damo man nagagawa ang alkaline vitamin C. Ang alkaline lang gid nga vitamin C nga sigurado kamo ang may TC nga produkto ni Dr. Ramil Oy. Ani bakla nyo sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. May mga nagamuno nakainom sila D3 pero do pigaw gi no. Diri kamo sa vitamin D3 nga ginpaman sa D3 Bio. Vitamin D3 nga may extra virgin coconut oil, produkto ni Dr. Ramil Oy, bakla nyo sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Pod kay K5 Rams Palik para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Nga istasyon K5 News FM. Standby ka K5 Alex Escalante gapamati kay gasigabong dira sa may Balabago si Ma'am Catherine Dumaop Herotse. Amo na siyang nagdaog sa aton to nga Kalingawan to blalo duman tong daw kitik-kiti to magsaot to sang una, no? Si Catherine Dumaop Herotse, nagdaog din siya sa Kalingawan naton sa barangay mo. Nag-message siya sa ako, di kay adlaw sa kuno pamati, no? Umpisa nga nagdaog to sa dugay-dugay na to. That was 2 years ago already, no? But then K5 News FM alin sa radyo bandera pakadtos K5 News FM nga pamati. Salamat kita kay Ma'am Catherine Dumaop Herotse. K5 Ted. Bugnon tagid sa Ray subong dra sa UI, damo-damo sa may estudyante gatumpok sila. Galantaw sila sa ilang cellphone, galantaw sa Foro de los Pueblos si Ma'am Angela Nicole Balgos. Ma'am Angela Nicole Balgos, damo sila. Actually yari sa Ray bugnon ta na lang ini. Para masama nagapamati dra sa UI nursing students, gapamati gid Angela Nicole Balgos. And thank you also kay Ma'am Anne-Marie Pragados. Ma'am Anne-Marie Pragados, kay Ma'am Erica Faye Homitano, kay Jorda Beth Baldos Tamon, kag Francie K. Lostan, Mary Christine Domihilio, kag Nathalie Caballero. Kagaliwat kay Ma'am Angela Nicole Balgos, kag kay Jaing Jaing, galantaw subong ka nagapamati sa UI College of Nursing. Salamat sa inyo. Alright, alas 8:57, nasa gani ko ang update
kung nalalabot bala ni K5 Alex Escalante si Congresswoman Julian Jamjam Baronda, anong comment nila, no? Parte sa sining tawag ni pag-split sang maayo nga relasyon sang Trenyas sa Baronda tandem. Kailan nung ako'y di na naging sapat, ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan, pero di ang mahal. Ba't di mo sinabi nung una pa lang ako ang kailangan pero iba ang mahal? K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Report. Please come in. K5 News FM Live Report. Kasunod isang pagpagawa isang statement, official statement ni Congresswoman Jam Baronda regarding sa dinistoryahan nila ni Mayor Jerry Trenyas ang nagkadto ini personal sa opisina sang alkalde. No further comment si Congresswoman Jam Baronda sa K5 Ray hasta subong. We tried to reach the Congresswoman and of course in singan man naton paagi naton mensahe sa iyang staff kay Sir Rexel, pero so far wala pa gid sang mahatag nga comment diri ni Congresswoman Jam Baronda sa K5 Ray. Her lips are sealed? Yes. Okay. So better nga mas mayo na lang gid man nga hindi na lang siya magdugang, ano? Yes. So i-try na kun liwat basi may hambal naman or may comment Moon naman mo. si Kong Jam. Mag-text ka na tawag mo siya, Kong? Why not islan mo? Abal mo, Miga. Good morning, Miga. Pwede ko ka-interview, Miga. Yung sila mo na siya mo, Migo. Good morning, Migo. Din ka subong, Migo. Pwede ta ka-istorya. Amo na si Kong Jam mag-message mo, mag-text, bla? Or magtawag. Migo, are you still awake, Migo? Magbalos ko na sa iyang, yes, Kong. Bisan na alas 11 gabi, manawag na yan. Igo na yan magbuya sa imo, alas 12:30. Mo na mag-message. No comment. Ha? No comment siya ko, no? No comment. Try mo, lainon mo naman, Ma'am Alex, Kung ang imo message Kong, tawagan mo siya nga, Amiga! Pwede ta ka-interview sa imo, Amiga. Basta magsabat siya sa imo, Amiga, Alex. Kasi nga taliwan ka kay 5 Pet. Kaya nga ko siya, Kong, good morning. Oo. Kong, good evening. Si Alex ni, upod ni Sir John Sapio. Front mo si John Sapio, mamo. What John Sapio can do is you can't do, gid mo. Kung makaya yan ni K5 dyan nga pa ang balon si Congresswoman Julian Jamjam Baronda, ikaw yan, di? K5 Alex. So dapat i-front mo gada ya. Good evening, ma'am. Ako gali si Alex Escalante. Upod ni from K5. Upod ni Sir John Sapio. Kong. Kantahan na lang niyo si Moira. Sige na. Ang imong ma-offer kay Kong Jam kay Mayor Jerry. Sige doon. Pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Dear Jerry. Ay ginawa. Hindi ko kapalos ng lyrics. Ako yan nagapati kung magambal no comment mo silingon ni hindi gusto ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda nga may foul siya nga words or may engage siya sa magduelo siya sa Cebu nga Chimpo. Kay may mga future plan ni siya. K5 Ted. Hindi mo pag ipagwatanan mo nga baraha kon sa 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 sugal. And kay balo kita nga she's already an astute politician. Kahibalo na ni sa K5 Ray, Ma'am Alex. Sang himuon niya. And for sure, it will be a battle between Trenyas and Baronda na sa 2025. Muna rin handaan subong. And sa barangay, may mga feedback niya. Sige man niya sa Ray ang kamang sa mga Baronda mo. Night time, siging lagaw nila.
Siging nagdiga to, may mga feedback kita dito sa may Molo area, Timawa area. Sige, yung kamang nila. And kung ikaw mas jam-jam, ikaw incumbent, tapos amula na ka agad-agad daw biyaan ka bla, no? May last term pa man siya. And ang iyan niya in preparation man for possibly mayoralty post by 2028 kung magbiya na sa Mayor Treñas, kung hindi sila magbayluhanay. Kaya basi kung last minute, amo na lang mga information nga subong si Jerry, Mayor Jerry, mabang nga ma-elect for mayor, kag si Raisa for congresswoman, pero kung lantaon man ni Mayor Jerry Treñas na kung sinong kontra niya orang kung makabato ang bata niya si Raisa, kung mag one-on-one with Jam-Jam K5 Alex. Yes, oo. So, unexpected ang mga matabo sa mag-abot ng election. So, may mga information sakto, no, nga may possible last-minute substitution but in terms of the candidacy sang magamay nga si Mayor Jerry kag sang iyang anak, no, nga si Miss Raisa Treñas. Ano ka matuod ni nga ang mga job order from Councilor Orminico Baronda's office ginbuhinan or why na gin-renew sang City Mayor's office? Yes, actually wala yun gin-confirm ni Mayor Jerry Treñas, pero amo na ang nagalagaw nga istorya sa City Hall. Ang gin-confirm lang gid nga ginkakas amo ang kamanguran sa utod, no, ni Congresswoman Jam Baronda and na si EA Love Baronda. And hindi lang na sa office ni Councilor Baronda ang mga info nga ginpangkakas, but ang mga job order sa City Hall sa opisina man ni Congresswoman Jam Baronda kay K5. That may baluan mo kung kada councilor bipilang ginalat nga job orders sang city government through the City Mayor's office. Kung nagamay na blang staff ni Councilor Orminico Baronda, may baluan ni Andra K5 Alex. Mobot siya nga nga matamat na punggol ang kutob sa mga ang tinawa ni Baronda i-cripple parang hindi na sila maka-plastar na for the big 2025 political war. Yes. Di ano man, in talking terms naman yapon si Mayor Treñas kag si Councilor Orminico Baronda, kaya sila mismo, permita sila kaya natubangan ni City Hall, magpatawag sang executive legislative meeting, abe? Dito bang may ara sila pre-session upod sa City Council, sa K5, the most probably, ng mga konsihal, kakadto kita sa opisina ni Mayor Jerry Treñas, ang gagawin pre-session, subong adlaw para in preparation sa mga i-discuss ng City Council, buwas naman sa regular session sa konseho, K5 TED. Sige, salamat gid. Kaya baliya, depende kay Councilor Baronda kung upod siya sa ilang linya na. Pero hanap mo siya. Bantayan ang mga kasugpon kag sa masunod nga kabanata ang aton sini nga pagsubaybay. Sa naudlot nga pagpalanggaanay kag pagupdanay ni Jerry kag ni Jam-Jam JJ Tandem. Bantayan diri sa pinanid sang gugma. Produksyon sang K5 News FM Philippines. Ginpadihot ni Alex Escalante. Ginpadihot. sa wala untat nga paminsaron ni Ted Aujero Florencia kag Ray Espeja Umalay. Produksyon sa direksyon ni John Sapio. Para sa lagapangunang estasyon sa Iloilo, the overall #1 station, Basta Radio K5 News FM. Basta Radio. Sadya lamang. Salamat din ka K5. Sabat K5 Alex. Sige. Batang Mapa, sabat. Di Batang Mapa kaman sa una. Batang Mapa. Basta K5. Basta Radio. Gilain ko lang gani. Ariman imong kampiyon. Basta K5, basta K5. Number 1
Basta K5! Kampiyon! Na. Oras, alas 9:07 mga ka-K5 sa ito sa pagpangalaga din sa K5 News FM, ang kampyon ng istasyon sa Iloilo. Salamat keda ka K5 Alex Escalante para sa mga nga kampyon nga report. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Himos extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga sa ranggin makapatap na sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Wala kita oras kay Tiyempo mga ka-K5 sa ito sa pagpangalagan sa K5 News FM sa Foro de los Pueblos program. Kaupod nyo si K5 Ray, Espel Malay, K5 Terahero Francia sa pangalan sa bugos ka puwersa sa K5 News FM Philippines sa K5 News FM Pasig City 89.1, K5 Bonsapio, K5 Nadarin Sautong. Sa studio K5 Paul Dihada, kami naman inyo alagad ka sa kahanginan katandem ninyo sa tag sa kaaga. Ako si K5 Ray Espeha Umalay. Bugnoon tagid Ma'am Selma Hiparba. Ma'am Selma Hiparba sa iyang atsangge sa San Isidro La Paz, kapamati Ma'am Jenny Halyurina, si Ma'am Angela Nicole Balgos sa UI First Restaurant kag sa Acacia Eatery. K5 Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan, the overall #1 station in the Philippines. Basta K5! Kampyon! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.